Para sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard na Time, 55 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Oktubre 7, tuig 2022, Biyernes kita karon sining adlaw, 79 días na lang kagapasko na. Sa aton sini mga kabombo live, gamlang taon Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo, sumungman sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mamatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalkuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradyo.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo alaga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hoover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Motorista ginaligar nga ginkilkilan sang traffic enforcer. Sa dugang pa nga mga balita, Estancia Massacre update. Gin-relieve na ang Chief of Police ang Estancia PNP. Nahikay kag nalawlawan ang Regional Director sa investigasyon sa Special Investigation Task Group Palibuster. Advice ko si Mo General Leo Francisco, sir, ipang-relieve inas na tanan, i-overhaul na lang na. Sinong kaibistigar raw? Si Amado? Abi ko na, SITJ. Nga si Amado lang yang gin-relieve. Sa piyak siningabay na banuadugang pang mga balita, consultative meeting patigayon sang Committee on Transportation. Lakip na rin mga first town municipalities. Kag kaupod rin si Attorney Camaluna. Lakip na rin ang Department of Public Works and Highways. Ano ihan ang ginexplikar sang DPWH? Anong ila siningagin na plastar sa sining pagsinapol? Dugang pa nga mga balita na warden kag tatlo ka mga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology dito iya sa may Integrated District Jail. Sa may ungka or sa may nangarader ginpasakaan sang kaso kag riot ginpasuni nga nagluntad sa Iloilo District Jail. Iloilo District Jail galinay. Sa nga pututan, ginaligar din nga may patay ko no. I-check na to ni na later on. Driman sa aton sininga pagpangalagan ang dugang nga detalye kag mga impormasyon. Sa padayon sininga pagpalayag sang Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Tinguhan taman karon base kon nagtakop na ining pagpatigayon or pagpaidalom sa retraining sa mga traffic enforcer sa Public Safety Transportation Management Office. Muni mga balita, bantayan nyo sa panay nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3 tubtob 4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw
ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulon. Ali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Oktubre 7, taong 2022 sa ating Christmas countdown, 79 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, malakihang pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo, partikular itong diesel, posibleng ipatupad sa susunod na linggo. Ang Pilipinas pinuri na isang safe haven para sa mga refugee ng United Nations High Commissioner on Refugees. Ang National Capital Region Police Office o NCRPO may person of interest na sa kaso ng pagpaslang. Dito pa rin sa mamamahayag na si Percy Lapid, itong pabuyas sa makakapagturo sa suspect, nasa 1.5 million na. Ang Chinese national naman na dinukot nasagip doon sa Batangas City. At sa international news naman, libo-libong bilanggo sa Amerika na hinatulan dahil sa paggamit ng marijuana, pinalalaya na ni US President Joe Biden. Sa ating pag-sports balita, Kevin Durant at Brooklyn Nets muli na namang nakatikim ng ikalawang talo matapos ilang paso ng Miami Heat sa pre-season game. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Hindi maganda po ang sasalubong sa ating mga motorista sa susunod na linggo. Posible kasing magkakaroon ng malakihang pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa mga energy sources, ang presyo ng diesel ay posibleng may umentong aabot po yan sa 4 pesos at 40 centavos hanggang 4 pesos at 70 centavos kada litro. Ang presyo naman ng kada litro ng gasolina ay meron lamang 40 hanggang 70 centavos itong pagtaas. Karaniwan pong inaanunsyo itong oil price adjustment sa araw po ng Lunes at ipinatutupad sa susunod na araw o araw ng Martes. Samantala naman, pinuri ng United Nations High Commissioner on Refugees o UNHCR ang efforts ng Pilipinas bilang isang safe haven para yan sa mga refugees at vulnerable groups na isang magandang ehemplo para sa Southeast Asian countries. Sa isang statement, sinabi ng Philippine Mission sa Geneva na nagbigay pugay si UNHCR Filippo Grande sa ginagawang efforts ngayon ng Pilipinas para sa mga refugees sa pakikipagpulong nito kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla doon sa may Geneva, Switzerland. Binigyang diin din ni Grandi ang pangangailangan ng pagkakaisa ng international community sa pagtugon sa humanitarian challenges at inihayag na makakapagbigay kontribusyon dito ang Pilipinas, kaagapay na rin ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Iniulat naman ng Department of Justice Chief Remulla ang nagawa din ng Pilipinas na mga humanitarian priorities at mga inisyatibo. Ngayong taon, ayon kay Remulla, ay sumang-ayon sa 1961 Statelessness Convention na nagpatibay sa Founding Act na nagtatatag sa Interagency Committee para protektahan ang mga persons o concern at sumulat din o sinimulan na ang pilot ng Complementary Pathways Program para sa mga Rohingyas. Kung maalala nga, si Remulla ang siyang naging nangunang delegasyon ng Pilipinas sa Geneva para yan sa Enhanced Interactive Dialogue sa Pilipinas doon sa may UN Human Rights Council at gayon na rin sa Revalida sa International Covenant on Civil and Political Rights. Samantala, kaugnay pa rin sa mga issues sa Department of Justice, inanunsyo ngayong araw lamang ng DOJ na magiging host ang bansa dito pa rin sa 21st Association of Southeast Asian Nation
o ASEAN Senior Law Officials Meeting o ASLOM ngayong taon. Ang ika-21 ASLOM ay ang unang in-person ASLOM. Ito'y meeting mula ng pumutok po itong COVID-19 pandemic noong taong 2020. Itong ikalawang pagkakataon na magiging host ang Pilipinas sa naturang meeting at ang una po niya noong 1996. Ang annual meeting ay itinatag at sinimula noong 1985. Ang 21st ASLOM ay isasagawa sa Oktubre 13 hanggang 14 ngayong taon. Magiging chair dito si Justice Undersecretary Brigido Dulay habang ang Philippine delegation naman ay pangungunahan ni Chief State Counsel George Orta II. I-welcome naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla itong mga delegado at magde-deliver ng opening remarks sa 21st ASLOM. Dagdag pa ng Department of Justice, ang ASLOM ay magsisilbing forum para sa mga senior law officials mula sa ASEAN member states, itong respective Ministries of Justice, kabilang na ang Attorney General's Chambers, para pag-usapan ang legal issue na may kinalaman sa common interest at ukol sa legal cooperation. Layon din itong i-promote ang objective sa ASEAN Political Security Community. Sa karagdagan pang balita, ang Makabayan Block binigyan ng bagsak na grado sa first 100 days ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Bagsak na grado ang ibinigay ng Makabayan Block sa first 100 days administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon kay House Deputy Minority Leader Franz Castro, parang may pagka-deja vu ang Marcos administration sa nakaraang administrasyong Duterte. Paliwanag ni Castro, marami umano ang naipangako pero walang natutupad, kabilang anya ay dapat na pagtaas ng sahod ng mga guro. Binanggit din ni Castro ang patuloy na harassment at red tagging sa mga kritiko at pumupuna sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Binatikos din ni Castro na mas inuna pa ni Pangulong Marcos ang mga mayayaman, mga foreign investor at pagpunta sa Singapore para manood ng mga garbong Formula 1 Grand Prix gamit ang umano'y taxpayers' money. Dagdag pa ng mababata sa 2023 proposed national budget, may napakalaking intelligence funds para sa Office of the President at Office of the Vice President na maituturing umano na President at Vice Presidential pork. Sa kabila nito, inirekomenda ni Castro na tutukan ni Pangulong Marcos ang mataas na inflation, power rate hikes, patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin habang wala pa ring dagdag sahod ang mga manggagawa. Samantala, sa isang magandang development din naman ang ginawang realignment ng Kamara sa 77.5 billion na bahagi ng approved version ng 2023 General Appropriations Bill ayon kay Castro. Gayunpaman, sinabi ni Castro, kulang pa rin ito. Ngayong nakareses ang Kamara, abala din si Castro sa mga sinasagawang konsultasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na sa mga iba't ibang grupo ng mga guro. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Franz Castro sa panayam ng Bombo Radio. Recess, yung mga committee hearings ay ino-hold din ng iba't ibang mga committees. Kaya yun ang ginagawa natin at panahon din ito na magkakaroon din ako ng mga konsultahang guro sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Si Representative Franz Castro mula Bobo, Kamara. Yes, Bombo Gerald. Mayroon bang mga aktibidad na isasagawa itong syempre Makabayan Block kasabay ng 100 days, yung unang 100 days ng Pangulong Marcos sa pwesto, Bomboan? Sa ngayon, wala pa naman silang binabalak na magkakaroon ng mga kilos protesta, bagamat sunod-sunod yung mga pagpapalabas nila ng kanilang mga statement regarding dito sa 100 days ng Pangulong Marcos. Siyempre, inaasahan na natin dahil sila ay nasa Makabayan Block ay talagang hindi naman sila talagang magiging pabor sa administrasyon ni Pangulong Marcos. So, yun Bombo Gerald, pero may mga sinasite din sila ng mga dahilan bakit bagsak ang grado na ibinigay nila sa unang 100 days ni Pangulong Bongbong Marcos. Lastly, Bomboan, syempre, yung liderato naman ng Kamara, kung ano yung masasabi niya dito sa 100 days, syempre, ng administrasyon ng Pangulong Marcos, Bomboan. Oo,
Oo, Bombo Gerald. Kaya itong pamunuan naman ng Kamara sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez, mataas ang grado na ibinigay ni Speaker Romualdez kay itong Pangulong Marcos. Anya, maraming nagawa ang Pangulo. Ibinida pa nga ni Speaker Romualdez itong pagbiyahe ng Pangulong Bongbong Marcos sa Indonesia, Singapore at maging sa Amerika dahil nakakuha tayo ng mga investor, no, at mag-i-invest dito sa Pilipinas. Gayunpaman, sinabi ni Speaker sa kanilang panig sa Kamara, agad nilang naipasa itong mahigit 5 trillion pesos na budget para sa 2023. So ito ay hudyat din na talagang itong gobyerno ng Marcos Administration Jr. ay talagang nasa tamang landas at patuloy na umuusad itong lumalago ang ekonomiya, Bombo Gerald. Okay, Bomboan. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Tiniyak naman ng National Economic and Development Authority o yung NEDA na maisusumite na kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa katapusan ng taon itong development plan ng Pilipinas para sa susunod na taon hanggang sa taong 2028 po yan. Ayon kay NEDA Assistant Secretary Sara Daway Ducanes, sesentro sa paglikha ng trabaho at paglaban sa kahirapan ang ikinakasang Philippine Development Plan para sa susunod na 6 na taon. Anya, magsisimula na rin nilang buuin ang nasabing plano na anyay nakabatay pa rin dito sa ambisyon natin 2040. Ito ay para sa isang matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa bawat Pilipino. Sa hanay ng job creation, magfo-focus anya dito ang pagkakaroon ng malinaw na innovation system na magdudulot naman ng panibagong ideya, produkto at proseso para sa pagkakaroon ng economic transformation sa bansa. Samantala, mahahati naman anya sa 3 main areas ang pagtugon sa kahirapan. Ito ay pagbubukas ng ekonomiya, mas maraming investment sa human capital, social development at social protection, habang ang isa pang target ay ang makalikha ng mas mataas pang kalidad ng trabaho po para sa mga Pilipino. Samantala, tiniyak naman ng Department of Education na kanilang tututukan ang mga lungsod at mga munisipalidad mula sa 1st hanggang sa 4th class para tiyakin ang pantay-pantay na pagbibigay ng mga resources sa mga paaralan. Una nga rito, sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na malaki pa rin ang kanilang hahabulin kung pag-uusapan ng accessibility at sapat na infrastruktura para sa mga paaralan sa bansa. Sinabi din ng pangalawang Pangulo na hindi lamang 5th at 6th class municipalities ang bubuhusan ng pondo para tugunan ang kakulangan sa silid-aralan at iba pang pasilidad. Ibinahagi pa nito ang kanyang karanasan bilang alkalde noon ng Davao na sa kabila ng isa itong highly urbanized city ay mayroon ding anya silang problema sa infrastructure development kahit na malaki ang nakalaang budget at special education fund. Ayon pa sa Vice Presidente, partikular na rito ang last mile, geographically isolated at disadvantaged schools na matatagpuan sa lungsod. Samantala po ay ito nga at inatasan na rin po ng National Capital Region Police Office Chief Police Brigadier General Jonel Estomo ang mga police officer sa rehiyon na magsagawa ng pakikipagdialogo dito sa mga mamamahayag na nakatalaga sa kanilang area of responsibility. Ito ay para nga matugunan itong concern ng mga media practitioners para matukoy yung banta sa kanilang mga buhay, itong harassment at iba pang panganib sa mga mamamahayag. At kaugnay nga niyan po ay mayroon ding pabuya na nasa 1.5 million itong PNP at mayroon na daw person of interest itong mga otoridad, itong NCRPO kaugnay pa rin sa pagpaslang dito sa naturang mamamahayag. At ma-report si Bombo Marlene Padjernos.
Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever, kasalukuyan ang pinaghahanap ng pulisya ang person of interest na kanilang natukoy hinggil doon sa pagpaslang sa sikat o veteranong mamamahayag na si Percy Lapid. Sa isang pulong balitaan ay pinakita ng National Capital Region Police o NCRPO sa media ang isang digital enhanced copy ng larawan ng umunoy gunman ni Lapid. Ayon kay NCRPO Chief Police Brigadier General Jonel Estomo, ang larawang ito ay kuha sa CCTV footage sa harap ng Las Piñas City Hall ilang sandali bago naganap ang pamamaril. Paliwanag naman ni Special Investigation Task Force Commander Police Colonel Restituto Arcangel, natukoy nila ang suspect matapos na magtugma ang damit nito sa mga markings na nakuha ng pulisya mula sa iba pang CCTV na kanilang nakalap. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Ever, sinabi naman ni Interior Secretary Benhur Abalos na sa ngayon nga ay itinaas na sa 1.5 million pesos ang halaga ng pabuya sa kung sino man makapagturo o makapagbigay ng pagkakakilanlan ng nasabing umano'y gunman. At kasabay nito, yung naging panawagan na rin ni Abalos sa publiko na ituro nga itong gunman at magpanawagan niya rin doon mismo sa lalaking nasa larawan na sumuko na sa pulisya upang matuldukan na ang lahat ng ito. Kaugnay niya, narito pa yung bahagi ng pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos. So sana naman sa mga nanonood at nakikinig ngayon, any information sa taong ito, ibigay nyo kaagad dito sa PNP. Napaka-importante po nito. Sa taong itong nasa larawan naman na ito lang masasabi ko. Marami na nakakaalam sa iyo, marami na magsusumbong. Siguro sumuko ka na. Yan yung bahagi ng pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos. Para sa Bombo Network... Marlene? Yes, Bombo Mars. Oo, may timeline ba yung PNP ngayon sa pagtugis dito sa naturang suspect sapagkat ilang araw na rin yung nakaraan at syempre ito yung rare na mangyari itong ganitong mga insidente dito sa Metro Manila. Nagaganap yung mga ganyang mga insidente karaniwan sa mga probinsya, Bombo Mars. Actually, Bombo Gerald, sa ngayon kasi kasalukuyan pa nga nilang pinaghahanap itong person of interest at may ilang mga CCTV footage pa silang isinasa ilalim sa ilang mga pagsusuri para mas malinaw nilang makita itong mga posibleng maging dagdag na ebidensya hinggil sa naturang investigasyon. So ayon doon sa mga kinauukulan, as soon as possible kapag nahanap na nila, nagkaroon pa sila ng panibagong development, ay agad naman nila itong ilalabas at ihaharap sa media, Bombo Gerald. Itong isa lang yung natukoy dyan at yung mga gunman ba, iisa lang ito or may mga kasama pa dyan na tinutugis, Bombo Mars? Sa ngayon, Bombo Gerald, isang gunman pa lang yung natutukoy ng mga kinukulan ng pulisya. At sa ngayon din ay inaalam pa nila kung ito ba ay may kaugnayan doon sa kanyang trabaho o may iba pang dahilan kung bakit nagkaroon o naisagawa itong naturang pamapaslang doon sa veteranong mamamahayag na si Percy Lapid, Bombo Gerald. So bagay maganda dahil magandang investigan talaga dahil posibleng mangyari sa lahat ng mga media practitioners ng ganito or baka napagkamalan lang ay mahirap naman. Anyway, maraming salamat, Bombo Mars. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Nasa kabuang 2,443 na ang nakumit na paglabag sa karapatang pantao ng New People's Army o NPA mula yan noong taong 1968 hanggang 2009 ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Isinumite ng Armed Forces of the Philippines Center for Law of Armed Conflict na pinamumunuan ni Brigadier General Joel Alejandro Naknak ang records o talaan ng mga paglabag na nagawa ng rebeldeng grupo kay Commission on Human Rights Chair Richard Palpalatok. Liban pa rito ay muling isinumiti na rin ng AFP officials sa Human Rights and International Humanitarian Law ang paglabag ng grupo mula noong pang taong 2010 hanggang sa unang semestre o semester ng taong 2022. Bilang bahagi naman ng mandato ng Armed Forces of the Philippines Center for Law of Armed Conflict, patuloy ang kanilang pagmomonitor sa non-state armed group gaya ng NPA. Ang NPA nga ay patuloy na gumagawa ng mga violenteng gawain na target ang gobyerno at mga sibilyan na mahigit 5 dekada na. Base nga sa inisyal na nakalap na consolidated reports mula sa concerned agencies, nasa 40 kaso ng employment ng child fighters, 432 insidente ng pagsira ng civilian-owned properties, 72 na mga paggamit ng anti-personal mines or improvised explosive devices at nasa mahigit 1,000 naman na kaso ng willful killings at 273 na iba pang human rights abuses. Nagresulta nga ang terroristic acts na ito sa pagkakapaslang ng nasa 2,312 katao at nasa mahigit 400 mga individual naman ang sugatan na karamihan ay mga pawang sibilyan o kabuang 2,000 mahigit ang casualties. Ang nakalap na datos na ito ng Armed Forces of the Philippines ay magreresultaan niya sa paghahain nila ng kaukulang kaso na human rights abuses at international humanitarian law cases laban yan sa mga NPA. Samantala, mas kumunti pa raw itong namimili ng produktong itlog sa mga merkado dahilan para bumagsak pa itong demand ng itlog po ayon sa isang poultry group. Paliwanag ni Philippine Egg Board Association Chairman Gregorio San Diego na hindi na supply ang problema ngayon kundi itong demand. Pinunto nito ang itlog ang pinakamurang source ng protina, subalit umaaray pa rin at nagrereklamo sa presyo ng mga ito. Dagdag pa nito na kapag walang gaanong paggalaw sa stock sa merkado, walang choice ang mga nagtitinda ng itlog kundi taasan itong presyo ng mga itlog para makabawi naman itong mga nawala nilang kita na nagresulta naman sa mababang farm gate price. Sa ngayon, ang presyuhan anya ng medium size na itlog ay bumaba sa 5 pesos 50 centavos hanggang 5 pesos at 70 centavos kada piraso mula sa dating 6 pesos at 20 centavos. Kaya't panawagan nila sa Department of Agriculture na tulungan sila na mapataas ang demanda dito pa rin sa itlog. Samantala, kumuha naman tayo ng reaksyon ng mga solo parent kaugnay doon sa Expanded Solo Parent Welfare Act ng DSWD. Kaugnay niyan, may mga nakalap pang panayam si Bombo Chill Impido. Patuloy na pinoprotektahan ang kapakanan ng bawat solo parent na pinangunahan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ng Republic Act of 11861 o ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Ito nga ang nagtataguyod ng mga karapatan ng mga Filipino solo parents at tinitiyak na makakatanggap sila ng sapat na social protection programs mula sa gobyerno. Gaya nga ni Nanay Melda, isang 59 years old at 18 years ng solo parent na nagtataguyod para sa kanyang 6 na anak at ayon sa kanya, hindi pa raw siya nakakakuha ng benepisyo simula noon marahil raw siguro ay dahil malalaki na ang kanyang mga anak. Narito nga ang kanyang pahayag. Tinaguyod ko yung anak ko sa paghanap buhay ng ganito sa idok vendors. Tapos, ang hirap pala na wala kang kasama sa buhay. Nag-ano ako, 18 years ako nag-solo parents, pinatapos ko yung mga anak ko. Nag-iisang naghahanap buhay. 6. Gano, minsan, may magpapahanap ng mga foreign, yun, hinahanapan ko, binibigyan ako. Ganun lang. Mana yung mga anak ko na lang paaralin ko.
Kasi ang binibigyan lang ng priority, yung may mga anak na maliliit eh. Basta may edad ka na, hindi ka nabigyan. Parang nakakaano naman. Dapat, yung one time nagkuha ko ng solo parents, wala naman pala kwenta yun. Kasi wala ka naman makukuha na benepisyo. Ayan nga ang naging pahayag ni Nanay Melda Daculis, isang sidewalk vendor at solo parent. Sa kabilang banda naman, nakuha rin natin ang pahayag ni Nanay Dolores Villanueva, isang 65 years old at parking personnel or attendant na 8 years ng solo parent. Aniya, ang kinikita niya ay napupunta sa maintenance o gamot o kahit papano ay nakakatanggap na siya ng ayuda mula sa pagiging solo parent niya. Narito at pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Ano na, bali, 65 na ako ngayon eh. Oo, pero 8 years nang patay ang asawa ko. Siyempre, yung maintenance ko. High blood, diabetes. Mahirap po talaga kasi dito na lang ako sa parking niya. Ayuda lang po nakukuha ko. May nakukuha na po kayo? Dati po, nung pandemic, meron kaming food pack, konting pera. Ito, later nakuha ko 500. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Impido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala nasagip ng mga otoridad ang isang babaeng Chinese national biktima ng kidnapping o itong pagdukot matapos na makatakas mula sa mga sospek doon po sa Batangas City. Ayon sa Batangas Police, sinabi ng biktima mula sa Shanghai, China at residente din ng Newport sa Pasay City. Natagpuan ng PNP ang biktima sa isang convenience store sa isang village at dinala ito sa police station. Pahayag ng biktima na dinukot siya sa Angeles City, Pampanga noong Setyembre 17 at ikinulong sa isang bahay sa barangay Alangilan. Agad na nagsagawa naman ng manhunt operation ng pulisya laban sa mga sospek na dumakip at nagkulong sa biktima sa loob ng 20 days. Una rito noong Setyembre 18, isang unknown caller ang tumawag sa boyfriend ng biktima na humingi ng pera. Nagkakahalaga po yan ng $2 million o katumbas ng 116 million pesos at nagpadala ng video clip ng biktima habang pinagpapalo ito ng baseball bat sa iba't ibang bahagi po ng kanyang katawan. Sa ngayon, sa kustodiya na po ng PNP Anti-Kidnapping Group ang biktima habang nagpapatuloy naman ang manhunt operation laban sa sospek. Bombo International News. Libo-libong bilanggo sa Amerika na hinatulan dahil sa paggamit ng marijuana pinalaya po ni US President Joe Biden. At pa-report si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, habang sa Pilipinas ay pinag-uusapan pa sa Kongreso ang pagsasaligal ng marijuana, doon naman sa Amerika ipinawalang bisa ni US President Joe Biden ang libo-libong mga bilanggo na nakulong dahil sa marijuana sa ilalim ng federal law sa Estados Unidos. Ayon kay Biden, ang pagpapatawad sa pagkakasala ng libo-libong mga gumagamit ng marijuana ay pagpapagaan sa problema o dagdag isipin sa mga nahatulan. Samantala, ayon sa mga opisyales, ang pagpapawalang bisa o pagpapatawad ay hindi maaaring mai-apply sa mga nahatulan sa mga nagtitinda at nagpapakalat ng marijuana. Dagdag naman ni President Biden, wala na raw oras pang bantayan ng mga opisyales sa bilangguan ang mga taong gumagamit lang ng marijuana, lalo na at hindi umano pantay ang pagpapatupad sa batas hinggil dito. Kinwestiyon din ni Presidente kung bakit ipinapareho ang kategorya ng marijuana sa iba pang mas delikadong umanong iligal na droga. Yes, Bombo Gerald, kaya naman hinimok ni Biden ang mga gobernador na sundin ang kanyang kautusan para doon sa mga taong nahatulan ng paggamit ng marijuana. Lalo na raw na marami sa Estados Unidos ang ginagawang legal tulad na lang ng medical marijuana. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni US President Joe Biden. As I said when I ran for president, no one should be in jail just for using or possessing marijuana. It's already legal in many states, and criminal records for marijuana possession have led to needless barriers to employment, to housing, to educational opportunities. And that's before you address the racial disparities around who suffers the consequences. While white and black and brown people use marijuana at similar rates, black and brown people are arrested, prosecuted, and convicted at disproportionately higher rates. So today,
I'm taking 3 steps to end this failed approach. First, I'm announcing a pardon for all prior federal offenses for the simple possession of marijuana. There are thousands of people who are convicted for marijuana possession who may be denied employment, housing, or educational opportunities as a result of that conviction. My pardon will remove this burden on them. Second, I'm calling on all governors to do the same for state marijuana possession offenses. Third, the federal government currently classifies marijuana as a Schedule I substance, the same as heroin and LSD, and more serious than fentanyl. It makes no sense. So I'm asking the Secretary of Health and Human Services and the Attorney General to initiate a process to review how marijuana is scheduled under federal law. Bombo Gerald, yan ang bahagi ng payag ni US President Joe Biden. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Pili ko naman ang Miami Heat, itong koponan ng Brooklyn Nets sa NBA pre-season game na ginanap sa New York sa score na 109-80. Nanguna sa diskarte po itong si Bama Adebayo at Tyler Hero na parehong nakapagpasok ng 22 points at 6 na rebounds. Sa kabilang banda naman, ang Brooklyn Nets superstar na si Kevin Durant ay nasayang lamang itong kanyang 13 puntos at 4 na assist para malasap ang ikalawang sunod na talo. Una rito, ang team ng Miami Heat ay nakapagtala ng isa pang panalo at isang talo. Sa susunod na buwan ng Oktubre, ang pagsisimula na po ng bagong NBA season. At ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Cherryfer. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, alam niyo ba kung saang bansa ang record holder ng world's largest human Christmas tree? Ito ay sa capital ng Honduras na Tegucigalpa. Dito ay nagtipon-tipon ang nasa halos 3,000 volunteers sa Democracy Plaza ng Presidential House, sa capital ng Honduras, para lamang mabuo itong living Christmas tree. Para mabasag ang record na ito, 6 na minutong hindi gumalaw ang human Christmas tree. Sa ating Christmas countdown, 79 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 33 minutos na nakalikan sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Imboka nga balita, i-check nato ang linya ni Bombo Ria Mumlan. Inumay kantanan sa sining reklamo sa isa iya ka motorista nga gindakop sa isa ka traffic enforcer katapo sa Public Safety Transportation Management Office. No, ti pagdakop sa iya sa aton sining mga kabombo, iya sining nga ginreklamo nga ginkilkilan siya, no? Sang traffic enforcer gin pangayuan sang kwarta kabaylo sang mahapos sining or hindi na lang pag-kuha niya sining driver's license. Ang bugos ng istorya, i-check nato na with Bombo Ria Mumlan. Amo ning isa karon sa mga mambal naton balati ang panawagan naton nga dapat hindi man sila nga panawagan ginapanindugan karon sa city government nga may kinamatarong ang traffic enforcer nga mag sequester o kung magkuha abi sang confiscate rather now sang driver's license. Ti amo ni karon ang nangin resulta or nangin mambal naton isa sa mga posible gin abusuhan nga authority sang traffic enforcer, no? Kung matabo, check naton si Bomoria sa iya sining follow-up report. Bomoria sa report na please come in. Gin-confiscate ang driver's license kag nangilki lang isa ka traffic enforcer sa isa ka motorista matapos nakapatay ang iya headlights.
Naibaloan nga ang driver nga si Marvin Chin ang pakadto na kuntani sa Alcachera para sa iya meeting. Halin sa isa ka restaurant sa Haro, kag 50 kilometers away kung sa diin siya nakapark, ginpapundo siya sang isa ka traffic enforcer. Ginako man ni Chin ang iya sala apang gintiketan kag ginkuha ang iya driver's license. Apisar makapilaman nga nag-appeal si Chin sa traffic enforcers, hindi niya gid pag-ibalik ang driver's license bangod kay mando ini sang Iloilo City government. Naguntat naman si Chin sa pag-appeal kag ginpasugtan nga ikumpiska ang iya license. Apang ang nagtulod sa iya para magreklamo amo ang pagpangilkil sang traffic enforcer sa paagi nga ibalik niya ang lisensya kag baydan na lang ni Chin ini sang 500. Sa duga nga pahayag pamatian ta si Marvin Chin. Basically, I had no headlights on. Amo na siya. So gagawa ako sa parking after a dinner, and then I was on my way to Alcachera along Tabuk-Suba. So right in front of a Supermart Haro, gindulog ko sa traffic enforcer. And then he mentioned he got my license. He asked for my license. I gave it my license. Tapos namangkot siya ko. Ginambala niya ko nga muna. Wala ka-on akong headlights. Confiscating my license to be claimed at the City Hall. Ang muna natabo. So, pagkatapos ang incident nga to, sir, gin-confiscate. Ano pagid ang naistoryahan ninyo sang traffic enforcer? There is agreement or deal between the both of you? So, not really agreement. Pero, siyempre, sa kopya ko, nag-appeal ako. Nag-appealar ako na base pwede ako pagbigyan bala subong kay one, gin-acknowledge ko man siyempre nga patay lights ko, hindi ko na ma-deny. Pero it was off, not really defective. So, I acknowledge na my lights were off. Nagpasalamat ako nga gin-inform ako. Tapos nag-appealar ako na base pwede man lang pagbigyan niya ko anay kay una bago man lang kugwa sa parking lot in a highly traffic area. So, hindi man ko makapadasigid kag wala man ko intention magpadasigid. So, medyo lapit pa lang. And second, lapit man lang kantuan ko, it's little over a kilometer away kaysa Alcachera man lang ko makadto. And then third, I had a flight the next day sang natabo ang incident. So, I was in no position gintani to get the license kay I had work pa the next day. I was very busy, and at the same time hulong doon ang City Hall, it's in the city proper, and I'm from Mandurriao. So medyo layo. So muna nag-appeal ko, siya nag-insist gid siya nga kailangan ni gidakpon kaya muna ang layi, muna ang gintudlo sila. So nag-appeal ako liwat nga ibalik na lang ako license, gaya lang citation ticket, please isettle ko lang na to. Ang license ko kailangan ko gitna kay ma-drive pa Kuya Buwas, and outside Manila, but outside Iloilo sa Manila, ma-drive man ko. So I really need my license. Naging persistent gid siya gyapon in a sense na hindi agad na maobra kay amo gina ang nilay ang na protocol ikuwaon gid ang license kag naghambal man ko nga I thought bawal makakuha license ang traffic aids, traffic enforcers. Gin explain niya sa akin nga that week, like the day before nag-release mandate si memorandum si Mayor Treñas na pwede na daw sila makaano. So even though medyo balaan ko nga ang LGU wala gaalaw, wala na ko nagbayes kay amo na yung directive sila ni Mayor mo, so who am I to argue that, diba? So wala na ko may maobra. So despite my appeal, naging persistent pa siya nga hindi agad maobra kaya mo ginagtulo sila, which is okay, I respected it. Pero sang medyo nag-give up na ko, nga nag-okay na lang ko, nagamba siya, sir, kung para hindi ka na mabudlayan, pwede man areglohon mo na lang ko, balik ko na lang simo ang ticket. Hindi ko na pag-cite ang ticket, kagbalik ko na simo lisensya. Mga 500 man lang na, sir, ang kung i-areglo mo sa City Hall, mga 500 man lang na, i-areglohon mo na lang ko para ibalik ko na simo. Nagamo na siya. Dito ko nga abi ko na do gid siya do very strong gid siya siya nga prinsipyo sa layi nga hindi agit pag-ihatag ang akon license, for me it was very
minor violation. Pero gali, ang intention niya malang is kung mag-give up na ko, ariglohon ko naman lang siya. So dito ko nga do na bad trip ko, kagin call out ko siya. It was an innocent encounter tani. Pero amo lang ginanatabo. That's why I had to report because I've heard that story so many times. Bombo Cham, ang amo na bala Bombo Cham nga ang traffic enforcer wala siya kahadlukan kay wala man it recorded nga video kag wala pruweba nga nangilkil siya kay Chin. Pero para kay Chin kailangan niya gid nga magreklamo para kag mahibaloan sa pumuluyo nga ini gakatabo kag dapat mangin vigilant kita sa mga amo sini nga mga butang. Bombo Cham. Alright, kilala niya ang traffic enforcer? Oo, Bombo Champ. Ang traffic enforcer nga ini, sa iya man nga post mismo, hambal ang pangalan, ay pwede waragwag, Bombo Champ. Pwede gid. Oo. Sinong pangalan? Para mapalabot na kay Mr. Jack Kunlo. Okay, Bombo Champ, amo ini si... Okay. Alright, parang may pangalan kita nga idaho kay Mr. Jack Kunlo kag mapaimbestigarani kiti in fairness man sa traffic enforcer. Magi man sa due process mo. Bombo Cham, ang traffic enforcer nga ini nakilaan ta bilang si Mark Christian Hardilesa. Mark Christian Hardilesa. Mark Bombo Christian Cham. Hardilesa. Oo, Alright. Bombo Cham. So palabutan ni kay Mr. Jack Kunlo para nga patigayon man sila sa pagpangusisa tuhoy sa sining reklamo karon sa isa iya ka motorista Bombo Ria. Roger that, Bombo Cham. Sige. Ini si Bombo Ria Momlan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ria Momlan sa imo sining iyang report. Tiya mo ning isa sa mga mambal naton kung kay isa bala abuso sa authority nga paabaga sa ila. Kag hindi man naton luyag nga magwa karon iya nga daw tando-tando lang iya sa bukid or hindi na pagrespetuhon sang mga motorista, mga traffic enforcer. Kung pamatian naton si Mr. Kin ang tagreklamo, iya siningagin pahayag nga ang mga huol nga posible sininiya ma-eksperyensyahan kung the next day pa kwaon ang iya sining lisensya or gawaron abi ang iya sining lisensya kag nag-ayo sa aton sining mga kabombo, nag-ayo si Mr. Kin nga kung pwede pasensyahon na lang abi bangod nga hindi manggid layo ang iya sining padulungan nga kung sa diin sa aton sini iya nga mga kabombo una bes ang pag-sikyar sang mga kasubong sini iya nga violation nalakip gid man bala sa aton sini iya nga ordinansa. May banta sila nga nag-aapin sa kay Mr. Kin o kung nag-aapin sa traffic enforcer but ang sa pagkahibalo ko sa aton sini nga mga kabumbo ang authority sa traffic enforcer kag ang ila sini nga pag-enforce sang traffic laws and ordinances is within the bounds sang ordinansa sang aton sini nga local government. No? May ara bala kita sa city ordinance regarding sa pangsikyar nga dapat all functioning ang salakyan kung nag-traverse sa kagabihon kay daw iyan niya katungdanan sang Land Transportation Office Pero mag-us-us naman kita karon sa sining sugilanon nga dapat
i-deputize sa nga LTO ang mga traffic enforcer. Kag sa sining ginabaisan nga issue, whether or not may ara sang authority ang traffic enforcer nga kuha sa nga driver's license. Since nga nagpagwa-liwat sa nga reiteration ang Department of the Interior and Local Government nga ang may kinamatarong lang sa confiscate sa driver's license sa mga Land Transportation Office. But may mga balasihan man ang city government nga para sila iyang magpang-confiscate man sa driver's license. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero naglala paginabing issue kay may ara sang term areglo kag ibayad na lang sa akon ang 500. Tidira karon nga aligasyon nagakadapat siniya nga tutukan man sang Public Safety Transportation Management Office. This is beyond sang issue sang may authority balang traffic enforcer nga mag-confiscate sa driver's license kag lakip na diri banwa sa kung sinong may ara sang authority nga mag-confiscate sa driver's license. Tiko si Attorney Sedfrey Cabaluna, pasing niya kinahanglan nga mangkonpiskar ang aton sinima traffic enforcer sa nga driver's license para ang mga ordinansa nga ginapatuman sini nila may ngipon. Ti, amo na ni bala karon banwa ang mangin extend sang gusto naton nga mangin ngipon sa aton sini nga mga ordinansa nga nagalapot sa punto nga ginaabusuhan sa mga tunto nga mga traffic enforcer nga eksplikar sila ni imbis nga padalman or eksplikar sa imo sang madalom or in toto ang violasyon nga na-commit nimo, ang ila na lang siniiya para nga hindi ka na mabudlayan, magbalik-balik sa City Hall, bayri na lang ko 500, hatagi na lang ko 500, ibalik ko na imo sini nga driver's license. Of which is tama giniya kasala. And we do hope nga imbestigaran ini sang Public Safety Transportation and Management Office. I do believe patigayon sila subong sang retraining sa mga traffic enforcer. Kag isa pagid luyang naton mahibaluan kung ang pagpasiga balasang suga sa diin ina nga ordinansa sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kay sa nasiling na gani naton, correct me if I'm wrong, ang aton sinima traffic enforcer may limitasyon ang ila sini nga pag-enforce sang traffic ordinances. Now, nagasandig lamang ini sila sa mga ordinansa sa mga gina-enforce nila nga traffic regulations. Just like no parking, no jaywalking, no? Obstruction, tipatibala ang sa suga kag sa mga headlights, tail lights, lakip pa ni may ordinansa bala kita sini nga ang aton sini nga mga traffic enforcer sarang nga mag-enforce sini sa aton sini nga mga kabombo. Damo man lang sina, dira man lang kita iya nga nagapamangkot kag luyang naton nga maklaruhan sila diri. Kag nagakadapat man nga tutukan ini sa nga PSTMO. No? Sa aton sin mga kabumbo, imbestigaran man ining nasambit sini karon iya nga reklamo nga mayara sang bribery o bribery ng tawag or ti ginapangayuan ka kabaylo sa imo sini nga traffic info driver's license nga ti hindi ka na lang iya matikitan or whatsoever. Sa aton sini matag palabati. Anyway, tinguan ta karon nga malabot man diri linya ni Mr. Jeco no sa aton sini nga pangalaga. Ang oras naton 50 o 49 minutos na nakaligad sa takna nga las 12. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto,
amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulfur... Sa aton sini nga mga kabombo, Regulation Ordinance number 2008-393 Section 1B, diri nakabutang ang penalties, no? Sa one-way driving without the use of functional headlights, stoplights, signal lights, horns, mufflers, brakes, allowing passenger on board in excess of the registered seating capacity, atop of roof, hood, hitching, onto moving vehicle, failure to display red flag. May ara kita sa nga kasubong sinang ordinansa. So, within the bounds sa nga traffic enforcer, no? Nga i-stop ya si Mr. Kin kag kwaon ang lisensya. Tiway man ini gina-deny sang tagreklamo ang iyalang sini nga punto nga naglabot iya sa kay gayunan karo sa senaryo nga naghambal ang traffic enforcer nga parang hindi ka na mabudlayan at agi na lang ko sa 500
ibalik ko sa imo sini nga driver's license. Ang penalty fee sa aton sini nga mga kabombo is 300 pesos. 300 pesos. Ang luginan siya lang gamay to traffic enforcer kung tani 200 no? Sa aton sini nga mga kabombo. But anyway, sa aton sini mga tagpalamati, ang importante sina diri nga mapalabot naton ini sa Public Safety Transportation Management Office kag magapatingayon sila sang nagakigo sa ning investigasyon kag kung mapamatud-an ati may mga ginalawman naton disciplinary action man para nga hindi na iya pag sundon pa sa nga iban sini nga mga traffic enforcer nga nagaabuso karon sa authority nga ginhatag sa ila. 55 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Ginapasuni nga may nagluntad sini nga rayot sa sulod sang Iloilo District Jail sa may barangay Nangapututan kag ginapasuni man banwa nga may patay. Si Bombo Peter Jan Bayas ka may follow-up report. PJB Master sa report please kamin. Confirm Bombo Champ pero gina-attack diri sang pulis nga pututan PNP nga may ara lang nabunan. Nabunan diri sa may isa ka lock-up sang pututan BJNT diri sa may BJNT District Jail sa may barangay ng Banwa iya sang pututan Iloilo. So base sa pag-usisa man naton sa area so hindi magpapasulod diri ang guide no diri sa may gate entrance mismo kaga diri lang kita iya sa gwa pero ginusisa ta diri mga pumuluyo kun bala may nabatian sila nga sort of ginahod nga daw may ara sa kinalampag dira nga daw kasubong bala agamo kumpara mo sa una nga pagpatigayon sa rally lato sa laka sila sa top ako kasubong daw ay bidawdahom diri sa gwa iya sang BJMT sa may nga Bombo Champ pero na tiga nato di bakwa ang biktima diri nga isa man dira ka detainee Bombo Champ way pa diri ma-establishar kuno address na ang ngalan lang kagaligalang paidaron niya si Melvin Geransial ning biktima may mga multiple stab wound din siya sa iya sini nga parte sang kalawasan kag dala diri sa may pututan na district hospital pero ini siyang gideklarar nga DOA mga alas 6:30 ni sang aga natabo ang ining pag buno sini sa iya pagkatapos ang suspect diri kilala sini sa kay Albert Ganancial ang biktima liwat ang Melvin Himeyo tapos si Albert Ganancial amo ning suspitsado Bobo Champ kag legal man ning paidaron niya kag diri sa gapon iya na-detain ini siya sa na-detain mo sa gapon sa BJNP kay na-detain nga daan siya ang ini nga suspitsado nga mo siya giratudlo karon nga nagabuno diri sa sini nga biktima. So sulod diri sa pulis naton kag ginauthorize diri nga maka lang nga gipanugutan nga makasulod ang pulis mismo kag ang investigador diri sa pututan PNP sila ang napangusisa kung ano kumatod ng impormasyon nga may nagrayot diri ka mo ning natabo base sa pag-justify man sa nga diri ma-questionnaire sa BJNP nga ito yung rayot na siling nila ang natabo kundi may ginbuno kasi babakot na naton kita nung daw ginabawalan man ang mga kwento nagtara sa sulod sang BJNP sa kung paano iya may labunan. Ang sabat sa pulis naton, ang BJNP lang na spokesperson nila, kung ang warden mismo ang dapat sabat, kung ano ang matungod sila da, pero wifi na panugot, iya makatagsasyan. Ang warden niya rin diri subong, at ang representative ang pila diri ka mga officers ng BJNP naton, kung sino ang dapat iya makahatag iya sang statement nila, sa sining natabo diri Bombo Champ sa kamay nila no yal pawatianta si Major Roy Tayuna ang chief of police ang pututan 10 Actually 6:20 AM. Liwat sa sino ganang biktima to? Ang biktima naton si Melvin Hemeo. Legal age na niyo wala taman no. Wala na address? Wala pa sir wala. Ang suspect sa what? Suspect naton si Albert Ganancial. Yankee Castañaday. Legal age man? Legal age man. Legal age na, sir. So, wala ba mga address nila? Subject to be confirmed by our personnel. Pero anong istorya ko, sir? Anong tabo? Amo pa na ang ginaano nato, no? Sige pang conduct sang investigation. So, most probably, ang pinakamaayo nga magatag sang aton nga mga additional information ang aton personnel sang BJMPC. Hindi nagigo sa biktima to, sir?
Wala pa maano. Ara pa subong sa ospital. Anong guno? Igo niya? Oh, buno. Sa nagakari-sari nga bahin sa aton lawas. DOA man sir. Yes, as confirmed by Dr. Plotea. I-confirm to sir, hindi riot? Hindi. Duwa lang sila. Duwa lang sila? Yes, Isa lang sila selda? posible kay dira na tabo sa silda mismo. Ang mga kaso sir, ano ba lang? Wala pa. Ang maka-divulge lang guro ang aton nga BJMP 6. Protest klarahon nato hindi riot. Hindi riot. Personal nga away. Yes, sa amon nga initial nga super masulod pa ugan. Pero duwa lang tanda nga away. Duwa lang sila ginawa. Pero ang nga may kutsilyo sa sunod sir, Ang makasabat siguro ang aton nga BJMP 6 first. So another investigation. Yes sir. Anyway, ang pamunuan sa BJMP 6, we will conduct investigation siguro. So at least DOA ang biktima. Ang suspecte kay dira na detain, dira man na sir, no? Hindi na to. Nato konsulta naton sa aton nga Provincial Prosecutor's Office. O definitely pailan naton sing kaso nga murder gyapon. Then it's up sa aton nga sa aton nga provincial prosecutor kung diin pagadalon. I see. So kay dira man sa dano priso magapon da another Yes, sir. sa Yes, kaso sir. niya kanamuno. Yes sir. Dugang liwat. Yes sir. So si Police Major Roy Tayuna mamutan ang Cebu Police sa pututan 20, so very limited pa diri no kay ang identity lang sa biktima kay same time ang suspect tapos diri bala ko sa selda na tabo ning pag-away tagin pamangkot naton sa kung paano iya nga may mga printed object kay daw sige pang ila sila nga pagkandak monitoring man dira o kung daw ginatang check na sa tagsa sa selda dira kung bala may mga kung ano nga mga printed object dira o kung masarang nga magamit iya kontra sang kaupod na dira nga sa sulod iya sang lock-up cell pero sa gihapon mula ng limited nga statement nga ginbuyan diri sa nga Cebu Police si Police Major Roy Tayuna sa nga pututan 20 station mamutan. Alright. Walti ba dalo to pula report tiwat direkta diri sa area sa barangay na nga sa may Ilo District Jail sa may barangay na nga pututan ni Ilo so hindi lamang si Bombo PJB kag para sa pambansang radyo na nga Pilipinas kag overall number 1 sa Ilo. Basta radyo Bombo. Salamat kid Bombo Peter Jan Bayaska sa imo siniya nga follow-up report. Hindi pa klaro diri karon kung ano ang gintunaan sang pagkinagamo sang duha ka mga priso nga sanday Melvin Himio, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kag ining si Melvin Himio kag Albert Ganancial ti dead on arrival sa may ospital ang biktima nga nakaangkon sang samad multiple stab wounds, no? Anangkon sini sang biktima matapos gatigin buno ini siya sang suspitsado. Ang Bureau of Jail Management in Penology ang sa karon way pa makatag diri sang ila sining statement na nagakontak man kita sa ila sining spokesperson basi kon masako-sako para nagapatigayon karon sang investigasyon man makatapo sang Bureau of Jail Management and Penology. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo daw subong pa lang kita nakabati sang nagluntad nga pag ilinaway kag may napatay draw sa sulod sa nga BJMP nga sa Malawig sini nga tsimpo kunya ko magsala daw malinong man sila dira magluwas lang abi sa pag noise barrage no sang mga preso sang nakaligad sini iya nga binulan sa aton man sini karon nga mga kabombo. Ang oras naton 4 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad man sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon update sa Estancia Massacre. Ang regional director nagatambong sa ginpatigayon sini iya nga pagsinapol case conference sang Special Investigation Task Group. Kag didto nagpabutsyag sang assessment ang regional director. Siling niya pigaw
kag mahinay ang investigasyon sang Special Investigation Task Group. Silingya isa na kabulan dugay-dugay, why pa sila sa gyapon makakuha sang affidavit sa biktima sang pamilya. Partikularmente abi sang pamilya Fernandez kag pamilya Bosque. Tiambal ni RDC niya, ako gani may number ako sa pamilya, nagapakigangot ako sa ila. Ano abing ginahimo sa Special Investigation Task Group? Text lang mo. Why man sila nagahulag? Iniasandig sa mga tinaga sang regional director. Balikan ta na bala matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumangon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Time 8 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. I-check nato ng linya ni Bombo Chari Sumagpao. Inumay kang tanan sa assessment ni Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sa Police Regional Office 6. Ini kasunod man sa pagtambong sa Regional Director sa case conference nga ginapatigayon sa Special Investigation Task Group nga amo karon ang nagatutok sa sining Estancia Massacre nga ginkamatay sang 3 sining ka mga biktima. Sa aton sining mga kabombo, ano ang assessment kay previously may ara sa pagkadismaya diri karon
Ang aton sining regional director, hambalya sinya tama kahinay kag hindi siya satisfied sa investigasyon sa Special Investigation Task Group. Ano pang dugang pahayag kag assessment sa regional director? Si Bombo Chari sumagpaw, may follow-up report. Bombo Chari, sa report, please come in. Okay. Special Investigation Task Group Palibos Bombocha? sa aton. Bombocha, come again. Bombo Champ, sa wakas no nakahatag na gid man ni sa nga update ang Special Investigation Task Group Palibosfer sa aton nga Regional Director kaya Police Brigadier General Leo Francisco kahapon nga adlaw. Ini matapos no ang almost 2 ka semana kaya suno kaya Police Brigadier General Leo Francisco sang September 23 pa ini siya ulihi nakabaton sang update halin sa SITG Palibosfer. So sa kagapon nga adlaw sang pagpadulong ni Police Brigadier General Leo Francisco kahapon sa istansya kay ti suno ni sa iya gakabahala na siya sa mahinay kaga hindi ini siya satisfied sa progress nga ginapakita subong sang SITG Palibosfer. Pag-abot niya dito sa istansya Iloilo kahapon, ginpamangkot niya si Police Lieutenant Jobert Amado kung ano na ang mga updates o kung ang mga progress sa nasambit nga kaso, ining kaso no tuhoy sa pagkapatay sa nga 3 ka mag-abyan nga si JP Bosque, Floyd Fernandez kaga Mark Libaw. So ginsabat ini siya ni Police Lieutenant Amado nga wala ini siya sang hawid sang mga updates, sang latest updates sa nasambit nga kaso o kung investigasyon bangod ara gid ini mismo sa Iloilo Police Provincial Office sa iya gid sang SITG Palibosfer mismo. So, bag-o nagbalik sa syudad sang Iloilo, si Police Brigadier General Francisco ginchekyar niya ang Municipal Police Station sang estansya kaga dito niya ginrelieve gilayon si Police Lieutenant Jobert Amado bangod sa 3 ka rason, Bombo Champ. Una, mahigko ang police station sang Estancia Municipal Police Station. Ikaduha, hindi ma-account ni Police Lieutenant Amado ang iya nga mga tawo. Kaga ikatatlo, hindi man ini siya satisfied sa progress kaga efforts ni Amado regarding sa Estancia massacre. So pagkatapos dira nagpadulong ang aton nga regional director sa Banwasang Santa Barbara para magpa-brief sa SITG Investigation and Detective Management Division nga magbulig na kag mag-supervise na sa SITG Palibosfer para magdasig ang paghulag nila sa sininga investigasyon. So suno sa iya mismo, ang iya nga SITG Palibosfer nga ginmanduan para solbaron ang kaso, naga-request lang niya kag nagahulat sang kopya sang mga affidavits kag wala naga-follow up sang mga kopya nga ini, Bombo Champ. So siya mismo ang regional director ya may ara sa nga direct contact sa relatives sang pamilya sang mga biktima kaga suno sini sa pamilya sang mga biktima gahulat lang ini sila nga kadtuan sang mga investigador sang SITG pero wala may nagakadto, Bombo Champ, kaga according pa kay regional director Francisco hasta lang niya sa text ang communication sang SITG sa pamilya sang mga biktima. So willing man niya gali maghatag man tani sang statement ang pamilya sang mga biktima o galing wala gali niya naga-communicate gid sa ila personal ang SITG Palibosfer. So suno kay Regional Director Francisco nga dapat ginakadtuan gini sang SITG ang pamilya, ginakuhaan statement kag gina-personal nga gina-follow up kag dapat gina-supervisean gid ni Provincial Director Adrian Acolyador. So wala ni gali naga-update sa iyang SITG kaya suno kaya Regional Director Francisco ang ulihi nila ni nga pagkitaay sang SITG sang September 23 pa. So sang September 23 kaga kahapon adlaw October 6 kun wala ini siya nagkadto sa Iloilo Police Provincial Office, wala gid ini siya mahatagan sang update, Bombo Champ. So yari pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Leo Francisco. Yes, nagbigay na ng update at nagkakaliwanagan na kami kung paano namin na-establish ang mga statements ng available na witnesses. And dissatisfied pa rin ako dahil hanggang ngayon wala pa silang kopya ng mga statements ng mga pamilya ng mga biktima na isang parte ng investigation yon. So, pinagmamadali ko sila sa parte na yon na makakuha man lang ng affidavits ng mga relatives o pamilya ng mga biktima. Talagang nabagalan ako at
meron akong directive sa aking DRDO na at saka sa aking Regional Investigation and Detective Management Division na mag-on-board na sila everyday. So ang nakita ko kasi is nagre-request sila tapos naghihintay na lang sila ng sagot. Hindi nila pinapalo up, hindi nila kinukulit araw-araw yung iba't ibang ahensya na pwede namin makuna ng aming mga results ng request namin. Mabagal. At yun ang sinasabi ko. Ako mismo may direct contact sa mga relatives ng pamilya. And they told me personally na they are just waiting for our investigators to come and talk to them. Yun yung isang pino-point out ko talaga dito. Kaya medyo naging very yung aming discussion na may contact na ako sa pamilya ng mga biktima and they are willing to give statement. Ang problema lang is kayo, mga investigador ng SITG ay nagte-text lang kayo. Dapat yan kasi personal follow-up yan ng mga opisyal natin. Hindi natin dapat hinahayaan yung ating mga investigador lang. It's personal supervision, personal participations at dapat talaga on board ang provincial director. So sir, klaruhin ko lang, hindi nag-a-update palagi ang SITG sa inyo, sir? Just an example of it, nag-meet kami ng 23 sa aking mga analysis, sa aking mga recommendation na pwede nilang gawin. Gumawa sila ng 24 at yung 24 ay Sabado. So, ginawa pa nila ito ng Monday, naipasa nila ng 27. So, ganun yung mga observation ko na hindi acceptable para sa akin. Dahil kung 23 kami nag-meet, dapat 23 ng gabi, 24 ng umaga, naipasa na nila sa mga concerned agency. So, mabagal talaga ang usad o parang hindi gumagalaw ang SITG, sir? Mabagal in the sense na pag Sabado at Linggo ay kasama sa bakasyon. Sabi ko sa kanila dito sa investigasyon, although sinasabi ko na wala akong time na binibigay sa inyo, time frame, pero dapat maging mabilis tayo dahil importante ang oras dito. So masasabi pa ba ng regional director natin na ang ginagawa ng SITG Palibosper ngayon ay isang quality investigation, sir? Ando pa naman yung quality kasi yung quality iba naman kaysa sa sinasabi ko na masosolve yan, na minadali, sinol, may tinurong suspect, finalan ng kaso, solve ang kaso. Ako hindi ganun Titingnan namin, tinitiyak ko sa mamamayan, tinitiyak ko sa pamilya na tama, maayos yung aming investigasyon na ginagawa. So, kailangan talagang quality. Paano magkakaroon ng quality? So, lahat ng butas kailangan naming punaan. So, ano ngayon yung utos ninyo ngayon sa SITG, sir? Ngayong mag-iisang buwan na to ang nasabing krimen, sir? Sabi ko na yung aking chief ng Regional Investigation and Detective Management Division, si Colonel Pablito Asmod, ay mag-onboard na everyday. Kasama na ang aking Deputy Regional Director for Operations, si Colonel Martin Defensor. Tiyakin nila na ma-supervise nila ang SITG na to. And I want everyday update with regards to this case. Okay, sir. So, expect na kayo na may daily updates na sa inyo talaga itong SITG? Yan ang direction namin. Kasi, tingnan nyo, last na minute ko sila, September 23. Today is October 6. So, halos 2 weeks yun. So, dapat sana, nung September 23, after 3 days, meron nang dumating sa akin na update na, sir, ito na yung mga napunuan namin ng mga questions nyo. Pero hindi. Ngayon lang sila nag-update kung hindi ko pa sila tinatawag. Masubo nga kamaturan na diskubriyan ni Police Brigadier General Leo Francisco, no? Mas patal pa iya nga sala ikumparar nimo sa mahigko, hindi ma-account
nga personnel sang Estancia Municipal Police Station. Bombotsari? Amoy na no ang halin pa sa ulihi nga pagkomunikar sang SITG Palibosper gali diri kaya Police Brigadier General Leo Francisco sang September 23 pa kung sa diin naghiwat ining SITG Palibosper sang case conference kaga nagtambong ini mismo ang aton nga regional director. So naga-expectar gali ni ang regional director sang September 23 kay naghatag ini siya sang suggestion kaga mga pamangkutanon, kaga mga puntos man sa SITG nga kung ano ang dapat nila ubrahon, kag kung ano pa ang dapat nila i-explore. So naga-expect diri tani ang regional director nga after 3 days may i-report na sa iya ang SITG Palibosper. Pero kung wala pa ini siya nagagiho personal kahapon para manultol no halin sa istansya pakadto sa Iloilo Police Provincial Office para mangayo sang update sa SITG, ay pagid ini siya gali ya nakabaton sang mga amo nga updates Bombotsang. Daw wala nagakaangay nga tawgon nga Special Investigation Task Group ni kay hamakon nimo gin instructionan orang nga case conference 23. Tingin expectar iya sang regional director nga may development na by 24 or 25. Ti pagkapit sa 27 pa ya, kag may mga sabat sila tapos ti kulang-kulang man sa gyapon sa aton sini nga mga kabumbobot silingon nga ti waywa ay gidyaan nga gintukod nga Special Investigation Task Group Bombotsari no? Kumbaga pati sa laguron lamang ini sila. Kung sa mga inugbulang nga manok, naigo ini sila sa kaling, no? Pangkalingon la. Nga bisan iya sa wankak or lusok sa dalong paho, ang abilidad nila ni kasarang. Tiko para nga hindi ka na mamirde dako, ihawon mo na lang kahit hindi mo mapuslan mo. Pili kaya sang mga the best dira bala nga pang big event. Do mo nang gwa karon sang gintipon nga 30 katawo sa Special Investigation Task Group. Tikon sarangan malang ya karon ni RD Francisco nga magpang-relieve. Dapat i-relieve yan ning tanan nga nagabugos sang Special Investigation Task Group Palibosfer kag isla ng mga tawo dira. Kay waay pulos. Inotel. Lawlaw. Tsa. Amo gani ina ang nangin pahayag man ni Police Brigadier General Leo Francisco nga wala man siya gahambal nga ginadalian gid ni nga tapuson ang investigasyon pero ga-expectar ini siya tani kay manug isa na kabulan halin sang natabo ang nasambit nga krimen sa Villa Panian sa Banwasang Estancia sang September 14 ga-expectar na ini siya tani sang mga progress nga gina-expectar niya man kay ti naghatag ini siya sang suggestion kag mga ideya pero ang nag-abot nga progress sa iya hindi niya mabaton kay ti hasta subong gahulat lang niya sang kopya sang mga request nila sang affidavit sang pamilya sa mga biktima ang SITG Palibosfer kag wala gali ini gahulag. Ti amo to naghambal si General Francisco na may ara siya first hand nga kumbaga may direct contact siya sa pamilya sang mga biktima kag nagahambal ni nga gahulat lang ni gali sila sa PNP nga magpalapit kag magkuha sang statement pero wala ya sang ni isa sa SITG Palibosfer nga nagpalapit sa ila para magkuha sang ilang statement Bombotsang. Kung ang kilala ko pa ni, ako tag-iya. Ako pag iya maubras ang trabaho nyo. Kung mga linyahan mula Bombotsari. Hindi mla? Ako pag iya trabaho? Siya ang regional director. Ti karon kung why siya naghulag, why nakahatag sang development ang task force sa Task Group Palibosfer? Di na ko magtawag special Task Group Palibosfer? Kamoto no, siya gid mismo naghambal nga gakabahala na siya kag do hindi na amo kay hindi na siya satisfied kay manog isa na kabulan waay gihapon gali iya ga-update sa iya kag waay gihapon masiling naton waay gausad ang kaso so siya na yan nagmaneho no. Siya na yan nanultol sa kabanwahanan kag siya na yan nagkadto mismo sa Iloilo Police Provincial Office para mangayo sang update bisan siya ini ang regional director sang kapulisan sa bilog nga rehiyon Bombotsang. All right. Ini si Bombotsari Galia Sumagpao
para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid na Bombo Chari Sumagpao. Sa ganitong lagay, hindi pa dito naaakig si Regional Director Leo Francisco. Mga makakahang pa lang na matinaga yung binitawan niya. Pero yung level ng kahang hindi pa ganong kataas. Nasa normal na level ng kakahang na mga tinaga katulad na lamang ng pero kung lantawin natin lantawin natin at isipin natin yung mga tinaga na nababagalan ako, dissatisfied, not satisfied, parang hindi pa makahang ito no? Sa aton sining mga kabumbo. Nauna best ang development kagapon sa paglakat ni R.D. Francisco. Amo to? Iya sining gin-relieve ang OIC Chief of Police sang istansya PNP nga si Police Lieutenant Jobert Amado. Kay kuno higko ang police station, kay hindi ako ma-account ang iya sining tawo, kag wala siya kuno sang mahatag sining development sa investigasyon. Baka nakalimutan nimo, baka nalilipatan nimo General Francisco sir na nagdihon kayo ng Special Investigation Task Group. Anak ng tinapaw, sabi ko na hindi ko na mimensionin yung special. Baka nalilimutan mo patindog kayo ng Task Group Palibusper. General Francisco sir. Tsaka hindi ba nagpadala ka ng mga magagaling na investigador sa istansya? Nung una nga, 19 lang yung listahan ng Task Group Palibusper. Pero later on, nadagdagan pa, naging 30 plus na. Pakibigay nga ng listahan ng mga balayran, ng mga balayran. Bumbutsam. Na mga sa Task Group Palibusper. Kayang nasa pinsan ko, abi, yung mangungumpra ako doon sa Farmers Bazaar yung sa mind ko. Pero i-set aside ko muna yon, R.D. Francisco, sir. Nakakadismaya na tatagalugin ko to, all throughout para magkaintindihan kami ni R.D. Francisco kasi gusto ko mag-intindihan na kaming dalawa Nakakadismaya talaga, R.D. Francisco, sir, na kung nalalaman mo lang yung mga kapaltahan ng Task Group Palibusper, humalin ng Pitsa 14 hasta ng ngayong pizza. More than 2 weeks sa aton sini nga mga kabombo, maraming lain-lain na version. Saan ka ba nakita na task group? Yung investigasyon nila lain-lain, General Francisco, sir. Siguro yun yung rason kung bakit na hindi sila bumibigay sa iyo ng daily update. Kasi kung ano yung mga nabatian nila sa istorya ng Dalong Paho or Dalong ng Kamunsel, anong damo ito nga kahoy sa istansya man o kung sa Santa Barbara? Basta, somewhere dyan in the road Amo tugurong ginaplastar Manila diri nga mga investigasyon. Sus Maria kagusip po. Libuton man guro ni R.D. Francisco ang bilog sining Region 6, may makita gini siya nga mahigko nga police station. Damo ang wala nagapati kung nga agin relieve si Amado. Pero ang gina-request sang kadaman nga may pabati kita dire nga statement ni Police
Lieutenant Jobert Amado. Ini nga interview, Setyembre 14, no? Matapos nga inisyal gagin pangayo sang Bombo Radio News Team ang initial investigation sang Istansya Municipal Police Station sa pagkasapo sa bangkay sang 3 ka mag-abyan kag pagkaluwas sang ila pagin siniisa ka abyan. Ari balaw, ginpamangkot na siya parte sa dashcam. No? Karami pa rin siyang pamangkot sang kilala ko kung nagandar ko ng dashboard. No? Ara sa likod mo, Bobo Criso. Na. Anyway, ari mo batian tabla si Lieutenant Jobert Amado. Piles. So luwas may dashcaman siya, no? From aton dashcam so mga is to be forwarded, no, sa aton rako. Kay ti ang kasi may makakuha kita to ng mga footages, no, dito sa sulod sang salakyan. So what's report nga may posibilidad nga ang dashcam may nakuha? Kay according sa no sa tagiya, no, gagana na ko ng dashcam, no. So it's hope and pray, no, gagana sito kay ti wala man napatay ang mo ang dashcam mo sige ang andar ito hasta nga nag-abot ang aton nga soko. Pero sang nagwa ang report sang Regional Forensic Unit sang RACO, unable to mount na kuno kag hindi kuno mabuksan ang dashcam. Suno sa first responder, hambal sang tag-iya, gaandar ang dashcam. Pero sinugpunan ni Lieutenant Amado ni. Sinya, let's hope and pray nga may unod adto kay wala man napatay until such time nga nag-abot ang suko. Subot silingon nga naga-record adtong dashcam. Tidira pala nga daan, mayara na iya sa nga nagtuga pag ini karon sa pagpangduwa-duwa kaysa ginpagwa sini iya nga press release sang Special Investigation na Task Group sang Task Group Palibosper nga unable to mount sa ila sining forensic equipment, so on and so forth, hindi mabuksan, hindi mapuslan sa aton sini nga mga kabumbo. Tigandar, anay kay ginusisa, hindi na iya mag-andar, unable to mount na sa aton sini nga mga tagpalamati. Dugangan pagid sa cellphone. Ang dami ng inconsistency sa statement na pinapalabas R.D. Francisco, sir, ng Task Group Palibosper. Rason nga ti, gumagawa ito ngayon ng pagkalito at nagbibigay ng pagdududa kung ang investigasyon ba ng Task Group Palibosper, iyong tinutuyo nito is masusolve yung crime or yung tinutuyo nito ang mabswelto lamang ang sole survivor / person of interest. Now, ikaw mismo naghahambal sa amin dito sa Bombo Radio, R.D. Francisco, na dissatisfied ikaw yung ginagawa ng Task Group Palibosper. Igahulat lang sila ng reply, wala ga follow up, why ginakantuan personal, hindi pumupunta ng personal. Klaro yan, R.D. Na yung mga investigador, yung mga investigador ng Task Group Palibosper, mga tamad. Kung hindi sila tamad, tanungin mo, RD, kung ano yung rason na pumipigil or pumupugong sa kanilang mga paa para
lumakad at pumunta sa pamilya ng personal? Gahulat man lang gali ang pamilya sa mga investigador nga magpadulong dito sa ila kag magpanghusisa. Tingaway ginakatuan sa mga investigador raw, 30 kamurak bilog. Sa aton sila makabumbo. Ti dapat on board ang provincial director ko no. Ti ang provincial director tanangambal na iya nga lahat-lahat na kuno na-explore na nila. Lahat-lahat na na-explore na nila para nga ipawalang sala yung sole survivor at saka person of interest. Tigin manduan na ni R.D. Francisco si Colonel Asmod sa si Colonel Defensor nga mag-onboard na sila sa SITJ or Task Group Palibosper kag magahatag sang everyday update or daily update sa aton sini regional director. Tibantayan ta ini sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang aton lang sinadri nga ginapangunahan nga hindi tani mangin rason nga ang duha ka mga investigating body amo iya karon ang mangin rason pa kon nga mayara sang mga pagka-delay sa mga dokumento nga man. Kaya ang rason sang Task Group Palibosper gaulat sila iya sang reply sang National Bureau of Investigation sa paghatag sang affidavit sang pamilya sang kopya. Ginahulat yan nila. Yambal ni RD siya niya. May direct line ako sa pamilya, kagambal sa pamilya, nagahulat lang sila to. Ti mga investigador, kantuan nyo to eh. Investigador sa Special Investigation Task Group, kantuan nyo yung pamilya eh. Bala nyo man akong star. Tiyas na subong wayaw. Very basic kung tani ina. O galing kiti, bisan ano pa ka-basic kung tamad ikaw iya or may nagapugong sa imo nga kung pila man dira kalibo nga rason or whatsoever, tiya mo lang man sining resulta yaw nga dapat sa mga krimen 3 maximum of 4 days may ginauyatan ka na nga sworn affidavit sa both parties. Ti subong yung waigid. Tiyang NBI hindi man sarang iya nga makahatag sang affidavit sang pamilya kay ang ila sini nga protocol mahatag lang sila sang affidavit kung makafile na sila sang kaso. Hindi man karon makafile ang kaso ang NBI kay kulang pa sila sa mga nagakaigo man sini iya nga mga impormasyon kag ebidensya. Kaya ang kopya sang affidavit ni Paruhinog way pamahatag sa NBI. Ang result sang dashcam cellphone nagikan sa Regional Anti-Cybercrime Unit way pamahatag sa NBI. Kadamo pa sa mga kinahanglanon sa National Bureau of Investigation agud nga magsalida man ang ila sining investigasyon pero nga hasta subong masobra na 2 ka semana ara naman ining tanan nga resulta sa aton sini kapulisan nga away nila ma-provide ini sa National Bureau of Investigation. Ano ang rason? Pila ang rason? Ano ang nagapugong? Pila ang nagapugong? Ting ginakadlukan ko pagin sinadri nga ma-onboard na sa SITJ. Sa kay Colonel Asmod, okay lang niya, wagi niya sa kontrat simpos na dira. Pero si Colonel Defensor, sa aton sini nga mga kabumbo, kung sa ano pa may gap ni siya sa National Bureau of Investigation, particularmente, diri iya sa Western Visayas Regional Office 6. Nga man, tikay,
sandig iya sa pag-imbestigar sa NBI Wevro 6 na ulamid dito si Colonel Martin Defensor Jr. No? Sa kamatayon ni Del Britannico. No? Nalakip to siya. Ting aton lang sinadri ginantisipar basi kung ano ang mga ginauyatan sa pulis nga mga impormasyon or dokumento, hindi nila paghatag sa NBI. Stagnant ang investigasyon sa NBI at the same time, may posibilidad nga mas stagnant man ang investigasyon sa aton sinimang kapulisan. Ang pinakanami sinadriya Arde, ipang-relieve mo na lang lahat. Yung nandyan sa listahan na bumubuo ng Special Investigation Task Group Palibosfer, ipang-relieve mo na lang lahat yan. Gumawa ka ng bagong grupo na kahit 6 lang sila or 5 lang sila, well-performing lahat ito. Dito pa lang tayo nakasalapo, Regional Director Francisco, sir. Siguro ikaw, dito ka lang rin nakasalapo na may direct witness sa nangyaring krimen pero natatagalan or tumatagal pa yung investigasyon sa pagtumod kung sinong mga suspitsado. Overhaul mo na, R.D. Francisco, sir. Ikaw mismo nababagalan, ikaw mismo dissatisfied sa performance ng Special Investigation Task Group Palibosfer, i-overhaul mo na, sir! Palitan mo na! Lahat-lahat! Oras, 43 minutos nakaligad sa takna sininga, launa. Saton sininga pagpanumbalik ka, Banwa! Dugang nga mga balita, impormasyon. Kumusta ang pagsinapol ni Kagawad Sedfrey Cabaluna? Department of Public Works and Highways, nagtambong na si Assistant Regional Director Al Fruto, First Town, SB members, nga malapit diri karon sa syudad sa Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate.
Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklarable Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakalikad karon sa takna sininga launa balik diri sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto sa gihapon ka po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini karon iya nga mga taga palamati sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ano ayhan ang resulta sang pagsinapol sang Committee on Transportation Chairman, no? City Councilor Sedfrey Cabaluna, mga katapo man sang Sangguniang Bayan sa mga first town diri iya sa palibot sang probinsya sang Iloilo. Kaupod sa kay DPWH Assistant Regional Director, Engineer Al Fruto. Una bes sa aton sini nga mga kabumbo, apektado man kita sa closure karon sang kontrobersyal nga Ungka flyover. Kasunod man sang pagpugok sa dalagan sa trapiko, dira iya sa may Ungka Pavia. May mga ginpatigayon naman nga mga traffic rerouting sa nasambit sini nga banwa. Pero tibasi kung diri karon iya kay ara si ARD Fruto, makasabat man siya sa mga palamangkutanon kung ano nang estado karon iya sa nga Ungka flyover, ano kalawig ang ila sini nga pagkaayo, ano ang cost sang mga litik or depekto sining Ungka flyover. Kay ti ining Ungka flyover kag ang Aganan flyover sa aton sini nga mga kabombo. As a matter of fact, ang apat sini ka mga flyover nga bag-o, amo ini kung tani ang makabig man naton iyang saranggin naton ipabugal kay pinaagi sining proyekto, may ara iya sang pagpahalog or pag-is-abi sa pugok sa dalagan sa trapiko. Ugaling instead nga convenience ang matugasin ni sa mga motorista, perwisyo karon. Magluwas iya nga na perwisyo ng motorista, daw kasubong sini iya nga natumba na balang isa katawo, ginlasak pagid. Sa aton sinimatag palamati. Kay nga man, ang kwarta iya sang gobyerno, halin ina sa aton sini iya nga mga buwis, tanan nga mga taxpayer. Now karon, ang mga taxpayer, samtang nga gina-construct ini,
nag-experience na sang agoniya. Pinaagi sa inuras nga pagpugok sa dalagan sa trapiko dira. Ti sadto ginapahayag nga kung mahumani, mahaganaga na ang dalagan sa nga traffic, di na kamo ni magantos pa, mang-inconvenient ang inyo sini nga biyahe sa mga motorista ta nga nagalabay diri sa Ungka area, to Pavia, to Santa Barbara, so on and so forth. Ugaling kay isang nahuman, dito iya kag nagtuluhaw man ining depekto katulad sang pagbalod-balod, katulad sang pagbaha mismo sa ibabaw sang flyover, kag ang pag-usmod sang iya sini nga pundasyon. Kumbaga, adding insult to injury ang ginhimo karon sang Department of Public Works and Highways kag sang International Builders Corporation sa mga taxpayer. Dugang man nga insulto ini. Sabahin karon sang aton sini nga Big Brother. Sino nang Big Brother nga ginatumod ko? Big Brother naton sadto sa Senado si former Senator Franklin Drilon. Ngati siya ining nagpangita sa nga mga medyos posibles para nga mapunduhan ining pagpatukod sang flyover. Tikuntani, iya siniya nga isa sa mga legasiya niya nga mabilin diri sa syudad kag probinsya sa nga Iloilo. Ugali kiti anong natabo sang nahuman depekto kag perwisyo kag problema ang natuga sa mga taxpayer. Kag samtang nga ginatalakay naton ining Ungka flyover na tukiban pagid dito sa Banwa sang Aganan, nga ang girder number 3 nagliwas pagid. So sobra-sobra na gid iniiyak karon. Sobra-sobra na gid ini karon iya nga paglapak-lapak kag pag-insulto sa mga taxpayer, pag-abusar sa pundo sang gobyerno, kado kasubo nga ginhampangan lang iya kag wala ginbutang sa husto nga paggasto. Kaya kung formal ini nga paggasto, insakto bala sa pangkabilugan, way tani sa mga kasubong sila nga girder nga nagaliwas, pundasyon nga nagausdang, overpass nga mabalod kag nagabaha. What's the latest? I-check nato na ang linya ni Bombo Angel Tan direktamente karon sa bahin sang Iloilo City Hall. Agod mahibaluan naton kung ano ang eksplanasyon diri karon sang Department of Public Works and Highways sa sining depekto, perwisyo kag problema nga natuga iya sa mga pumuluyo sang syudad kag subong man probinsya sang Iloilo. Oras 54 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa. Bisan inisyal lang Nigel. Ay do bitin-bitin man ta sa simpo, bisan inisyal lang anay. Kung alang-alang imo sini nga mga voice clip kag video clips da, bisan inisyal lang anay kung anong do sort of summary bala sa sining pagsinapol sang DPWH, First Town SB member, Committee on Transportation, kag aton man sini nga konsyal nga si Attorney Sedfrey Cabaluna. Sa aton sini magkabombo. Si Bombo Angel, may follow-up report. Gel, please come in. Bombo Champ, ginatanaw nga ang jet grouting ang pinakalapit nga recommendation ang pwede himuon sa isyu subong sa Ungka.
flyover. Sa interview sa Bombo Radio kay Assistant Regional Director sa Department of Public Works and Highways, Engineer Jose Alfruto, iyaging pahayag, Bombo Champ, nga ang jet grouting nga ni ang pinakalapit nga himuon nga solusyon man somehow after sang shoring nga ginahimo subong sa ungka flyover, Bombo Champ. Kag ang ining jet grouting ang base man sa rekomendasyon sa consultation naging obra, Bombo Champ. Kag as of now willing magasto ang contractor sa kung ano man ang gastuhon sa sining nga mga bilang man di nga orobrahon man sa ungka flyover. Kaya pag kaina sa meeting, Bombo Champ, present ang Department of Public Works and Highways, OPOD, si Assistant Regional Director Jose Alfruto, at the same time ang representante man, Bombo Champ, siyang mismo contractor. Kagat hindi lang ina, Bombo Champ, ang mga konsehal nga nag-abot una gid ara mismo man si Attorney Cedric Cabaluna ang yara man mismo sa pinaka puno gid sa nga lanisa nga nag-head man sa nga pagsinapol. At the same time si Councilor Miguel Treñas kay nagapaabot man si Doc Nick Baronda nga kaupod man sa nga konsehal. At the same time ang Bombo Champ yara man ang mga ang gikan sa representante halin sa Pavia, at the same time halin sa Leganes nga mga San Miguel pagid, Bombo Champ, ka mga representante man nila to understand kung ano man ang ging meetingan nila. Kasi syempre ang mga concerns wala, Bombo Champ, ging paabot man nila mismo sa contractor kag sa kay Assistant Regional Director mismo sa Department of Public Works and Highways kasi Engineer Jose Alfruto. Kag ining jet grouting, Bombo Champ, ang layon man nga ma-stabilize ang lupa. Kag so far ini, Bombo Champ, initial lang man aton nga mga information apang miyara pagkikita nga mga impormasyon nga ipagadugang pagid kay aside dira amo to kay Bombo Champ, king ako o kun ging suportaran naman sa contractor ang mga garastuhon sa sining pagkayuman sa ungka flyover. Kaya din tumod man ni Attorney Cedric Cabaluna kay na, Bombo Champ, ang mga issue mismo nga atong pag-usmod sang lupa, at the same time ang mga tubig nga gadanaw bala, Bombo Champ. So ang di sabat gid na mismo man ni Engineer Alfruto sa aton pakikistorya man kaina upod si ang Attorney Cedric Cabaluna kag iman man nga mga miyembro nga yara sa meeting, Bombo Champ. Alright, so sino nag-represent sa International Builders Corporation? Ang kaupod kaina sa International Builders Corporation bilang representante nila una-una si Mr. Alvin Patrick Tan, si Sir Henry Chen, Bombo Champ, ang nakita naton nga yara dito sa meeting o kung upod naton mismo sa meeting, Bombo Champ. Alright, jet grouting, no? May madamo abing nga klase sang jet grouting, but previously do may isa ni ka engineer nga nag-share sa akon nga amo kuno sina most probably ang ila sini nga himuon nga papiswitan sa nga pressurized nga simento ang nag-usdang nga what you call this, nag-usdang sini nga pundasyon so that nga mag-solidify dito sa dalom kag hindi na siya hulag. But ining explanation ko kung kumbaga pa do shortened, hindi magin siya particular abi amo sinibat ang process bala da amo sina Bombo Angel. Pero magamba ka sang jet grouting sa nasiling ko gani may madamo abi nga sahi iya sang jet grouting kag ginahimo gid man ini, no? Ang ini sini nga mga method sa pagpabakod, no? Or pag-develop, lain ang term no? Dahil lang yun kay i-check ko ang term bala. Soil improvement. Soil improvement. No, magambal ikaw nga isa sa mga pamaagisang jet grouting is para iya sa soil improvement, no? Ugaling kay may mga disadvantages man ni magamba ka nga jet grouting. Isa sa mga major disadvantage ng jet grouting, no? Ang pag-control sang
cohesiveness ang soil ang duta. So, papatigayon sila sa jet grouting para nga hindi na to mag-usmod pa kag ma-stabilize dito Bombo Angel, no? Ining nasambitan karon nga pundasyon ti naka-mention sila kung ano kalawig. Initially abi nakambal sila kung ano kalawig ining shoring jet grouting and para nga maagyan na nisang mga pumuluyo ang Ungka flyover. Bombo Champ, ang gina-target nila nga matabo is ang jet grouting, mga isa ini kabulan Bombo Champ, kag ginatanaw man kun tani nga matapos na ining Ungka man flyover before sang Christmas Bombo Champ, mga butang tabi mga December 23, mga dira Bombo Champ. Kay ang ginaparanaw man nila kay traffic daan mga amuna ang kwan Bombo Champ ka mga holiday season kaga maging hambal diri si Engineer Alfruto Bombo Champ, and I quote hambal gini, there may be no perfect engineering, pay amo man ni ang beauty of engineering, do something at least out of the situation or conditions. Amo na nga directly nga gihambal kay ina ni Engineer Alfruto Bombo Champ. Ano kani liwat? Sorry gid Bombo Angel. There may be no perfect engineering, pay amo man ini ang beauty of engineering. We do something at least out of the situation or conditions. That's the statement Bombo Champ, and I quote sang gihambal ni Engineer Alfruto. There is no perfect engineering. Pay amo ni ang beauty of engineering. We do something at least out of the situation or condition. Hindi man ko engineer pero I beg to disagree. Mangkuta ko nga Nga abi Bombo Champ. For example, structure na. Antes ka mo dira iya magtukod sang structure. For example, sa sina may mga boring test. Ang mga materials ginagamit may mga quality assurance na. Tanan-tanan sila dinumero. Hindi ba? Ti nga abi mambag ka nga there is no perfect in engineering. Hindi ba? Bombo Angel? Simple lang ina mo. Gapangabay man tatani, hindi lang pag-istoryahan, kuris-kuris bla. Pero si Engineer Alfruto, okay na. Pawaywayan tanay si Engineer Alfruto, total, nag-attend man sa kina. Ang gusto ko naman niya subong nga mabatian, ang tingog ni Director ni Ribuino. Kaya ang guwaya sinikaroon niya, pungko lang sa Regional Director, why sa iya partisipasyon? Kung sa kindergarten, ano kay mo ya? Ano nga tawaga? Visitor? Ano kay mo ya, visitor? Ikaw, Regional Director, ano ka, visitor? Pungko kag Pungko kag magkuting-kuting? Ano ka? Taw-tawos, dol-dol nga mapungko ka lang na magkuting-kuting. Sulo pa sa Ilonggo pilosoper ko nga kilala? Kung si Regional Director Leo Francisco gani, bangod nga ini siya ang nahinayan, nalawlawan, dissatisfied sa investigasyon sang Task Group Palibosfer, nagpadulong ini siya sa istansya kang napa Santa Barbara. Agod mangusisa, tikaw ya, Director Bueno, nakapangusisa ka na diri sa may Ungka flyover? Nakapangusisa ka na to sa Aganan flyover? Tagalog na Tagalog. Tagalog. Basta ka na yun, kayo ang takurbata tao English? Limitado ang English ko No, 12 lang didala, 13 lang nabala ko ng English mo. 12 lang nadala ko subong, ay isa lipatan ko pas baol. But never mind. Never mind. No? Espanyol, este bonabastero, el que tenedor, kutsara. Lavador. Entrada de la puerta. Nambaba ko tayo entrada de la puerta, may nota. Nalagi masig ko na yun. Lain na karon. Sakto man ang notes, Tita Reds, no? Kung ang sound bala,
Kung bukas ang puerta, gagigin man, di ba? Masabat yan mong sound mo. Entrada de la puerta de la nota. Direktor ni Rebuino, asa na kayo ngayon? Dapat kayo din pumupunta. Nilalantaw nyo din yung mga projects dito kasi marami ng reklamo. Nakikita ko unti-unti ng unti-unti ng sus Maria, my goodness. Ang dami ng stress na binabaton inaabsorb ngayon si Engineer Alfruto bilang Assistant Regional Director. Marami na siyang stress. Dapat mang-enhance on naman kayo. Bigyan nyo naman kami dito ng ustisya. Director Buino, ni Rebuino, ma'am. No? Maestro na ta. Okay. Maestro pa si Angel. Why mo siya kay-extro ka na nakalimot ako eh. Pasensya ka na talaga, Bombo Angel, ha? So you may proceed. Bombo Champ, idugang ko lang matapos naman ang shoring bala. Amo pag-address ang pag-usmod kag pagbaha. So Bombo Champ, pulaton ta sini ang mga additional man impormasyon kung ano sini ang matabo kaya ginapaabot nga early this week o on this weekend o kung early next week ang pag-abot man sa recommendation halin sa mga consultants sa Department of Public Works and Highways, Bombo Champ. Subot silingon ang shoring kag ang jet grouting magalawig sa isa ka bulan kag tunga. Why pa niya madala ang pagsulbar sa baha kag balod-balod sa ibabaw sa flyover? Yes, so far Bombo Champ, amoy na ang impormasyon man Ay, di ba lawig paggagali ni? Sus Maria, kagusip po. Amo na Bombo Champ kang ginapaabot mga before Christmas pa matapos ang pagbalik man sa operasyon sa Ungka flyover. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat kita, Bombo Angel. Hindi ako magpapati dito sa nakalagay dito, Regional Director Neri De Bueno of the Department of Public Works and Highways, DPWH Regional Office 6, goes around Western Visayas to personally fast-track various infrastructure projects being implemented by both Regional and District Engineering Office. Unbelievable! This is unbelievable! Hindi ako pumapati dito kasi hindi namin nakita yung tsura mo eh. Baka natatakot ka na mainitan, gumagamit ka ba ng extraderm? Kulang kilala ko pa. Engineer Bueno, gumawa ka naman dyan. Guwa-guwa man dyan sa opisina mo. Personal ka na lumantaw doon, Tsikapin mo yung Ungka flyover, tsaka yung Aganan, tapos yung 2 flyover pa, tsaka yung mga ongoing projects dito. Sabi ng kilala ko, Wednesday pa lang, wala ka na dyan sa regional office eh. Saan ka pumupunta? Ha? Mga hanggang alas 3 na lang yung programa ko, ayawan ka sa akin. Kaso lang, hasta alas 2 lang ko eh. Overtime na gani oh. Sige. Sige, salamat kita. Dugangan tani sa masunod sininaton nga pagpangalagad kag sa iban sinimanus and public affairs program sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Is Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manaynay nga hapon kagkaroon sa aton sini nga Christmas countdown. 79 days to go na lang kagapaskwa na. Daw mauna pang Paskwa sa paghuman sa Ungka flyover. Por Diyos por Santo. Standby na sa kapon lamang program ko sa kay Tita Regine si Bombo Chama Blanco Over gabilin sa imo sa manaynay nga hapon may God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang Pagin sa inyo tanan mga kabombong, atong nga oras 15 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. Biyernes kita, first Friday para sa bulan sang Oktubre. Pila ka adlaw bago ang Christmas Day? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa linyas ng 7 na kita, 79 days to go before Christmas. Ano-ano na ang aton nga manapang tipon-tipon da. May pila pa kaadlaw, no? Malawig pa, 79 days pa bago ang Pasko and more days to prepare pa kita tanan para sa big occasion nga ina. Good afternoon again sa inyo mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. And today, balik kita sa paglingaw-lingaw, kaupod ang mga istorya diri sa kahapon lamang program. Si Tita Regine ang inyo kaupod. Oktubre 7 na kita. First Friday para sa bulan sa Oktubre. Kag sa mga may arap man, yung mga istorya nga luyag nga ipalabot diri sa KLP, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat niyo ina kag isend nyo sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo Sky City Tower Mapa Street Iloilo City. Let me just remind si Grateful Subang ang aton nga winner last week, sir. Nag-email ako dira sa imo, sir, but it seems like the wala mo gid it's either why mo nakitaan, wala mo na read, or the way ikaw plano, no? Nga mangin interviewee naton tomorrow. Sir, I am only giving you until today. Kung pwede, ma-replyan mo ko, sir. Ihatagan mo ko sa imo nga number kung luyag ka gid man, no? Kung sugot ikaw nga ma-interview ako sa imo boss as winner diri sa KLP. So palihog tagaan mo ako sa imo nga cellphone number and ang imo nga FB account para nga makatigayon kita sa aton nga video call nga interview sa imo boss. Kung hindi ikaw, sir, makareply sa akon, then maintindihan ko na. And we respect, no, your decision. Pero sayang ang 1,000 pesos nga cash. Sige, sir, aliyog lang ko dabi. Basi kung wala mo nakita ang imo nga email, pakituki lang liwat para nga ma-replyan mo ko, ha? So that tayo yun ang ato nga pag-interview sa imo tomorrow. Sige, we are all set para sa pag-umpisa sa ato nga programa sa sini nga hapon. Umpisahan ta by letting you hear this one beautiful song nagikan sa aton nga Bombo Music Festival nagikan sa kay Jason May Mirador. Taking us a crash. Good afternoon.
siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit nag-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay financial power. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Nonood na lang ako ng K-drama, sasali sa mga fun run at Zumba, kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala, magsisipline at mag-e-enjoy sa bura, sasayaw at kakanta, gagawa pa ng tula. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken na, taken na, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Taken as a crush. Taken as a crush. Kagwapa sa iyan, no? Justin May Mirador para sa inyo. Beautiful song from the Bombo Music Festival. Oras naton 21 minutos. Makaligad ang 2:00. Si Tita Regine, of course, ang inyong kaupod. Kag-ari na ang atong nga mga kasaysayan para sa inyo. We have this story coming from Inday Merly, San Quimeras. And it says, My dearest Tita Regine, una sa tanan, naghahatag ako sa katahuran sa mga staff sa Bombo Radyo. Maayong hapon, ilibinigid sa imo Tita Regine. Tita Reg, adlaw-adlaw gid ako nagapamati sa imong mga programa kahapon lamang. Gani, napilitan man ako magpadala sa akon kasaysayan nga hindi ko gid malipatan sa akon kabuhi nga sobra kapigado namon sang una, tita. Tungod ini sa akon mga ginikanan, ilabi na gid sa akon nga amay. Nagpigado na gid kami, Tita Regine, kag ginintrahan pagid sang hindi manami sang amon amay. May kirida si tatay, gindala niya sa amon balay. Nahimo kami isa ka balay, si nanay, kag ang babae niya. Tita, nagbusong gid ini ang iya nga babae. Tita, kung magtulog sila, may schedule sila. Una, si nanay ginahulid ni tatay. Pagkatunga-tunga, didto naman sa iya nga babae. Tita Reg, ang amon pangabuhian, nagatulod kami sang kahoy. Gina-deliver namon sa mga karinderya sa Bacolod para makakaon lang kami.
Matulod sila tita sang kahoy, upod man na ang kirida ni tatay. Isa ka bes, tita nagapamalansya si nanay. Nag-away sila ni nanay kag ang babae ni tatay. Nagdumugay sila. Napaso si nanay sang plancha. Ang babae may bukol man sa agtang. Ayawan si tatay kapanambag daw sa ila nga duha. Di gintampa sila isa-isa. Tita Reg, nagbusong gid ni siya kag nagbata ang babae ni tatay. Tita nagwa na ang bata pero ang inunlan wala pa makagwa. Gani gindala na lang siya sa hospital pero napatay gid ang iya nga babae. Tita naghalin kami sa Bacolod kag nagpauli naman kami sa Guimaras. Naghimo kami lambat o pukot para pangabuhian namon. Hindi naman makaagwanta si tatay kapangabuhi sa Guimaras, tita. Nagdesisyon naman si tatay nga magsakay sa batil nga dilayag. Tita, ari diya ngalan, no, sang tag-iya sang batil. Ti ano man nga swerte, tita, nakulob ang batil. Pagkulob sang batil, ginhingagaw ni tatay kuha ang Santo Niño nga Santos kaginkarga sa bote nga human sa kahoy. Didto sila nakasampay, tita, sa Kaliling, Hinubaan, Negros Occidental. Ang Santos, ginpangayo sa ila, sang barangay kapitan. Ginhatagan sila sang inugplete para makapauli sa ila lugar. Tita Regine, nagkadto naman si tatay sa Bantayan, Cebu. Batil naman ang iya nga gindala. Ang tagiya si Loding Medel, tita. Susan ang ngalan sang batil. Ang karga sang batil, iti sang manok, ginabutang sa mga punong, tita. Diri naman umpisa ang kalbaryo sang amon pangabuhi, kay may dala naman si tatay nga babayi, nga halin sa Bantayan, Cebu, nga si Isabel ang ngalan niya, tita Reg. Tita, ang obra namon ni nanay, panalom sang tahong sa Reclamation, Bacolod City. Halos hindi kami makahibalo magsalom, pero ginpilit gid namon para makakuha kami sang tahong. Tiyaga kuya tita, sa baroto lang, kay daw gamay pa kuya tita. Kung makita ko gani ang nagadalag ko nga balod, nagasinggit ako kay nanay. Tama na nga panalom sang tahong. Ara na ang balod nga dalag ko. Mapauli na kita, nay. Ti ang makuha namon, tita, ginaasal na namon, ginatala namon, kag ginaasal, kag ibaligya. Sang ulihi, nakadangat ako baligya sang sinako nga tahong sa Bago City. Abaw, tita, anuman nga swerte, wala ako sang masakyan, tungod hapon na, may naglabay nga salakyan sang funeraria. Nagsakay gali didto ang akong suki sa tahong. Nagsaling siya sa driver sang funeraria. Pasakyan na lang ni ang suki ko. Titagin pasakay niya ako. Pag-abot namon sa tunga-tunga nga may katubuhan nga wala pa ni malay, nagdulog ang salakyan. Kag nagsiling ang driver, panaog. Sustita ang akong isip, basi iripon niya ako sini. Tita, nagabakya ako. Why ko balagin ubang ako nga bakya, kag bitbiton kag magsinggit nga tabang. Maayo lang, may salakyan nga iban nga naglabay. Tita, baw na shock gid ako. Hindi na ako makasabat sang ila pamangkot, kay nagahapo-hapo pa ako sang kakulba. Tita, wala gid ako makatapos sa eskwela, tungod permila ako nagalibod sang tahong, kay tama gid kapigado sa amon. Tita, nagpauli naman ako sa Guimaras. Pigado gihapon. Kay balo naman ako, tita. Subong, 68 na ako. Kagang ginasaligan ko na lang ang social pension nga ginahatag sang DSWD. Pasensya gid kung nakapoy ka sa pagbasa sa akon malawig nga sulat, kag madamo gid nga salamat, and more power to your program sa Kahapon Lamang or KLP. God bless you, Tita Regine. Ari diri akong contact number, ang matinahuron, Inday Merly, sang barangay Tando, Nueva Valencia, Guimaras.
Day Merly, thank you so much gid sa imo diri nga istorya. So sagad gali ka mo manalom sa una ni nanay mo ha, talo or tahong ang inyo nga ginapanguha. Ginaasal gali ina. Well, okay. Steamed lang na tahong ang akon nga nabalaan eh. Well, sige lang no, ang pagpangabuhi amo gid ina for as long as nagahimakas lang. So hindi ikaw magkalisod arang imo nga mga kabataan, bululigay ka mo no, and I am sure sa grasya sang Ginoo, you are going to survive. And of course, ang pigado-pigado no nga pagpangabuhi. For as long as nagabakas kita, nagapisan lang kita, nagahimakas kita, hindi forever nga mag-remain kita dira sa super kapigado nga pagpangabuhi. And besides, nagadalag ko man ang yung mga kabataan, na makabulig na ina sila sa imo, kay ikaw man, you were given good health. So that's why, no, nga, life goes on, and sa gihapon, just be happy sa pagpangatubang sa mga challenges nga atong ginabangan tubang samtang kita nga nagakabuhi. And keep your faith. Ang pagtuo ara gid dapat, kag ang pagkamapisan ara man dapat. Salamat gid sa imo sa pag-share mo diri sa KLP. Ang oras naton mga kabombo, 30 minutos na makaligad ang 2:00 sa hapon. Magabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot.
Pirmi kabala nagapanguyab ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa Taton 34 minutos na makaligad ang alas 2 sa hapon. Kagyari ana yung mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa sininga semana tubtob Oktubre 8. Subong nga adlaw is October 7, una nga biyernes sang bulan. Kagang tanan nga mga deboto, kag bisan hindi deboto sa the Sacred Heart of Jesus ang ginaagda sa pagtambong sa First Friday Mass sa Latolda sa among adlaw umpisa ini alas 5:30 sang hapon. That's today, 5:30 karon. Buwas sa Sabado, mga rock songs ang magalanog sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. So mangin kabahin sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa buwas kaupod ang Iloilo's Best, ang Binhi Band. Sa October 8 nga edisyon sang concert at the Plaza magasigabong alas 6 sa gabi. Sa among musical event, napulo na naman ka mga matahom nga mga Plazuela mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Kag sa Oktubre 9, Domingo nga adlaw, maligwa nga bukas ang ganahan sang Latolda para sa pagabi-abi sa maluyag na magpakigbahin sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay kag mga pagtilaw nga ginapangatubang naton sa karon ang magaduso sa aton para aton pagid pabakuron ang aton nga pagtuo sa aton mahal nga Dios. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And I'm sure tagsa sa aton almost every day ganing iba, no? Halos adlaw-adlaw, may ara man kada semana, may ara man every 2 weeks nga nagapamalaklon, nagapanindahan. So para sa aton hilway nga pagpamalaklon, bangod sa iya nga open air setting kag bilang source ang aton nga pagkaon sa tama gid kakasarangan nga presyo, didto kita manindahan sa The Farmers Bazaar dira sa may Plazuela 2. Kinahanglan naton sa mga meat products, kaagay sang baboy, manok, sang seafoods, mga isda, mga seashells, kag iban pa. Bisitahan naton ang The Farmers Bazaar dira sa may lower level parking area sang Plazuela 2. Kag bisitahan man naton ang upper level parking area sa The Farmers Bazaar para sa mga needs naton nga mga ulutanon, prutas, kag iban pa. Para sa mga need lang ganin, no? Mayara naman sa hagdanan nga nag-connect sa lower kag upper level parking areas sa good mangin mahapos para sa aton nga makalabot kita sa upper level parking area. Ang The Farmers Bazaar gintuko dinhi sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako nga pamahog kag nagapakato na kita sa new normal. Ginapasiguro sa The Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. And moving on to our next story, we have something from guess who? Lola ang paring sa Santa Barbara with matching pictures. So Lola, thank you gid sa mga pictures nga ginapid mo diri. Siling niya diri sa letter. Good afternoon everyone. Lahat ng mga personnel sa Bombo Radio, mga maukod nga mga listeners, kag ilabi na gid sa imo Tita Regine. Before I start my kasaysayan, I would like to apologize to you regarding my previous letter. Nga siling ko, basi wala nabasa, kay wala gid ako kapamati sadto sang pagbasa mo. Siguro basi natulugan ako o basi may ginagawa ako sadto sang imong pagbasa. And it so happened nga ari diri kahapon ang akon hinablo sa Grand Plains kag iya friend nga permi man nagadala sang akon sulat dira sa Bombo. Tita siling nila nga duha, nabatian nila ang pagbasa mo sadto. Kay gin-interview ko sila, bali ang content sa akon kasaysayan nga nabasa mo na. And so again, sorry lang gid sa imo Tita Regine. Kag-ari na yang iya nga main story. Nagasiling, my dearest Tita Regine, siguro natingala ikaw nga ang akon address, ari naman sa Aganan Pavia,
Nag-transfer ako diri sang birthday noon, September 24, 2022. Balaan mo tita, may caregiver na ang ako nga bayaw. Ti, may upod na siya sa iya kwarto kon gabi. Waay labot sini, gusto gid sang duha ka apo ko, nga diri nga ari ako sa ila. Ginatatap gid ako nila sang akon pamahaw o mga pagkaon, nga kung ano-ano ang akon luyag isudan o pagkakaunon. Very thoughtful kag caring kung ano-ano ang akon nga luyag. Tita Regine, to begin with, ang akon luyag i-share sa imo karon nga hapon ang parte sa nagliligad ng mga experiences ko halin sa pagiging substitute, temporary, kag sang ulihi nga naging regular o permanent ako sa teaching. Siguro Tita Regine, ang iba na sugid ko na sa imo, pero madamo pagid ang ako na dumduman nga mga hirap o pangasubo sang ako nga inagihan, sang substitute o temporary pa lang ako. Tita, ang first assignment ko bilang substitute teacher, sang nag-maternity leave ako, kag bali 3 months lang. Abi mo tita, sang una, localization. Kagkuntani, hindi ako pwede sa Nulusena, pero kay Arabal sadto, sang Santa Barbara, Arabal gidman. Ti isa lang ka district supervisor. Wala labot, ginpabugal pa ako nga isa ka songbird. Ay tuod, sang Santa Barbara. Kag magiging good material sa ila. Abi mo tita, ginpakanta sa first district conference ang akon nga grade nga assignment, grade 4 and 6, grade 4 to 6, teacher pa sa Pilipino kag home economics. Primero, medyo nabudlayan man ako, pero sang ulihi, okay naman. Primero pa lang nga tudlo, ginobserbahan ako dayon sang district supervisor. Medyo daw permin man ako sadto ginakulbaan. Kay uso sadto ang hooks, kag sang ulihi, may nanugid sa akon nga ang leader nila, akon man lang kumpare. Siguro mga 4 or 5 kilometers ang distance halin sa school namon, hasta sa boarding house ko, nga bale 1 kilometer from the town kalang salakyan. May salakyan, kag permi kami nagalakat sang akon mga co-teachers. Aga kaghapon. Sakripisyo lang sa ulan kag init. Siling ko sa akon kaupdanan nga mabudlay man magkuha sang kwarta sang gobyerno. Maayo lang, kay after 3 months, ginsaylo naman ako sa isa ka baryo sa amon nga banwa. Pero, substitute man gihapon. Medyo mabudlay pagid tita, kay 2 grades ang ako natudloan, grade 1 and grade 2. Isa lang ka room, kag matudlo ako sa grade 1, pagkatapos, kadto ka naman sa grade 2. Tagaan ko lang sang obra o work ang isa ka grade. Pagkatapos sadto, kadto ka naman sa isa ka grade. Abi mo tita, nabudlayan gid ako, kay first time nga 2 grades ang tudloan mo. Tita Regina, abi mo, hindi ako happy or naga-enjoy. Kagang akong head teacher sadto, mataman. Temprano pa nga magpauli. Kababaidor, duha daw ang iya asawa. Tama pa kabagit. Permi lang naga-walking shorts. Masuksok lang sang iya de largo kung may bisita. Kada dismissal kong hapon, upod kami magpauli. Sang ulihi, wala na ako nag-upod sa iya. Ginapauna ako siya pauli. Balan mo tita. Ginpakita niya sa akon ang revolver niya sa sulod sang iya libon o basket nga ginatala permi. Ginadlukan ako kay basi tayaan kag luguson ako. Gani nga babaidor nga daan. Tibalan mo tita, may suba pa kami nga agyan antes mag-abot sa banwa. Kung madalom ang tubig sa suba, nagasakay kami sa baroto. Abi mo tita, kung kaisa, kung pwede matabok, nagaubatan na kong shorts niya, kag magtabok,
nga wala gid huya-huya nga ara man ako nagatabo. Medyo may edad naman siya. Tiway tana sang huya-huya. Sang ulihi, nag-board and lodging naman ako sa balay sang kumari ko nga malapit sa school namon. Siguro mga 5 meters man lang ang kalayoon. Ugaling tita, hindi naman ako katulog sa maayo kung gabi. Balaan mo, may ara 3 ka karabaw sa idalom sang balay. Tiyempo man sang hawks, kag panahon sang arabos. Sumanami kung tani, kay tinalibutan kami sa mga prutas. Sang ulihin na, nag-decide naman ako nga magpauli kada hapon sa Banwa. Bala mo tita, nagatinaghol ang mga ido kong gabi. Ti permi ako ginanervyos. Tita Regine, after 3 months, gin-transfer naman ako sa isa ka elementary school, sa isa ka baryo. Ang akon assignment, grade 5. Ang akon head teacher, kumpare ko, kag neighbor namon sa Banwa. Good na good kami, kag permi niya ako ginasakop sang merienda. Ang akon kumari nga co-teacher ko, enemy sila nga duha. Abi mo tita, ako ang permi ginasugiran nila or nagagossiping sila nga duha. Waay, gid ako nagasugid sa ila nga duha kung ano-ano ang gossip nila. Tita, medyo nagugustuhan ko man sa school nga ini, pero permi lang kami nagalakat pauli sa Banwa. Siguro mga 4 or 5 kilometers hasta sa Banwa. Kung umaga, maayo, kay nagasakay kami sa train. Pero kung hapon, lakat lang pauli. Wala abisad to sang jeep nga nagabiyahe. Kung hapon, magpauli kami nga 3 sang co-teachers ko, nagapangutan o nagapanglaswa kami, lupo kag tangkong, kayang amon alagyan, puros talamnan. Siguro 3 months ako dito, kagin transfer naman ako sa isa ka complete elementary school. Maayo, kaisa lang ka grade ang akon nga assignment. Abi mo tita, ang mga pupils ko, both boys and girls, naghilinibi or they were crying. Paghalin ko, kaghasta ako, naghibi man magtulok sa ilatanan nga nagahilibion. Naging temporary na ako, kag maayo, isa lang ka grade ang akon nga tudloan. Grade 4. Ang amon kwarto sadto, ni pa ang atop, kawayan ang dingding, kag ang salog, lupa. Nagpabuhat lang ako sang amon shelves nga kawayan sa grade subject para displayhan sa mga projects sang akon mga pupils. May ginput up man ako nga rock garden nga may mga goldfish nga nagalangoy-langoy kag may mga tanom sa gilid sang rock garden. Balal mo tita, nagkataon nga may room contest sa the whole district. Abi mo tita, pagbakasyon sang bana ko sadto, may dala siya nga very big globe kag transistorized radio. Ako lang tita ang may pinakadako nga globe kag transistor radio sang panahon nga may contest. May ginhatag man sadto sa district test kag number 1 man ang ako nga pupil kay isa lang ang iya mistake sa 100 items kag 99 ang kuha niya. Blessing in disguise man nga pag-transfer ko, nagdaog kami sa contest sa the whole district. Tita, ang pupil ko nga ini, very intelligent, extraordinary, kaya kung may bisita ako, siya ang nagakuha sang klase ko. Kag may discipline man, kag daw maestro magtudlo. Sang ulihi, naging successful siya. In spite na mahirap man ang ila pangabuhi, kay isa ka panday ang iya tatay, kag ang nanay tahurman. Nakatapos siya sa pagtuon, kag naging abogado, kag CPA pa. Masiling ko tita, nga 38 years nga teaching experiences ko, wala gid nakatupong sa iya kaalam. Tuod, subong sa Amerika siya sa iya anak, kay napatay ang iya asawa, nga CPA man sadto. Sang ulihi, pag-reunion sa school nga ini, naging guest speaker siya.
Kung mag-abot gani siya, ginatagaan niya ako Paskwa bilang the fruit of my toil. After 6 years, gin-transfer ako sa Central Elementary School. Naging Filipino District Coordinator ako hasta mag-retire. Abi mo tita, paghalin ko, gindulong ako sa mga pupils ko nga nagahilinibi. Hasta ako tita, nagaluha man ang akon mga mata. Tita Regine, do medyo malawig na akong sulat, basi natakaan ka na sa pagbasa. Lastly, here's my sincere regards. Love and kisses to you. Many thanks also to your good listeners. Good luck, good health, and God bless. Lola Amparing. Kagang tula ni Lola Amparing entitled Kasaysayan sa Pagtuturo, Panubilikan. Panumbalikan nato nina, basahon naton sa ating panambalik, mga kabombo. Magabalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga kahibalo. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur... Gari na as promised, ang tula poem ni Lola Amparing, ang title, Kasaysayan sa Pagtuturo. Ang guro ay guro hanggang kailanman. Kung minsan masaya, minsan malungkot. Iba-iba ang mga ugali ng mga bata. May mga mababait, may pasaway. Kailangan palaging maunawain. Iwasan ang maging magalitin. Turuan ng mabuting ugali para mawili sa loob ng paaralan. Sobrang pagka-estrikta at palapalo, di magugustuhan ng mga eskwela.
Kaya palaging di pumapasok pagkat di nagugustuhan ang guro. Ugaliin ang pagkakaunawaan, pagmamahal ang kinakailangan. Intindihin ang bawat eskwela upang magkaroon ng kasiyahan. Gurong magalitin at palamura, katakutan ng isip ng kabataan, pagmamahal, palit ang katakutan, maligaya, tahimik ang loob ng paaralan. Ang maranasan ng isang guro, pagtitiis, paghihirap, pagod, kapalit, kaligayahan sa nagtatagumpay. Kaya huwag kalimutan ang nakaraan. Kaya mga batang eskwela, alalahanin ang pagod at hirap. Itanim sa utak ninyo palagi upang kaligayahan makamtan kailanman. P.S. Sa lahat ng mga eskwela ko noon, taos-pusong congratulations sa inyong pagtatagumpay. From Ma'am Amparo or Lola Amparing. Kag Tita Regine, may luya gali nga magpag-greet diri o palihog na lang ako. Sa kay Nanay Moret Mulato Ibanez, happy birthday and more birthdays to come. Maayong lawas lang permi from nagapalangga mo nga kabataan kag mga mabuot nga apo. Again, Lola Amparing. Lola Amparing, thank you so much. Wow, love na love kagid, no? Hindi lang sang imo nga mga estudyante, kundi sang imo nga mga apo. Kanami lang, no? You said, wala ikaw sang imo kaugalingon nga balay, pero kadamo sa mga naga-offer nga dito ka lang mag-star sa ilang nga balay. And everything that you need, very willing gid sila, no? Nga i-provide ina sa imo. That means you are very much loved. You are well loved. Sa imo naman nga mga estudyante, you said, no, ay kay gapangakig. Kag nagahambal ka lang, gina-istorya mo lang ang imong mga estudyante. And so that's why siguro nga ti kadamo sa imong mga estudyante ang until now hindi kagid makalipatan. You have been a big inspiration para sa ila and forever love kagid nila. Kanami lang gid, di ba? And sige, at least nagintindihan na nakita nga duha, no, Lola Amparing, regarding sa isa mo ka letter nga siling mo, abi mo wala ako nabasa pero tina-confirm mo sa imo isa ka hinablos kag sa isa man ka friend niya nga ti amo na siling mo ginalululihog mo nga magdala sang imo nga mga letters diri sa Bombo Radio. So at least sila ya ti nakapamatuod gid nga nabasa na naton kay ti gin-interview mo sila, ano ang content sa amo tong story, kag tumpak. Nabasa na naton diri. So, duway kita ang na-miss nga mga letters mo, Lola Amparing. So, hindi ka magkahangawa. Kauyon ko lang nga magbasa sa mga kasaysayan diri. Hindi lang ang imo, kundi ang iyasang tanan nga nagapadala sa ilang nga mga istorya diri. So, sa liwat, luyag ko lang gid nga i-remind dira ang aton nga winner last week, Grateful Subang, sir. Please let me know, no, kung ano ang imo nga plano, kung sugot ikaw nga mag-interview kita, or basi uway mo lang na check ang imo dira nga email, kay ti wala ka man nakabilin sa imo diri nga contact number. So, sir, may gin-email ako dira sa imo, kag naga-ask ako sa mga informations para nga matigayo naton ang pag-interview ko sa imo. Buwas na, sir, ha? Saturday. So, I hope within today, masabat mo ako kung ano ang imo nga plano. I know nga ti nag-weekend, celebration sa birthday sang imo nga mother. Ang imo nga story was all about your mother, no? How grateful you are sa iya, kag kung ano, niyo siya kapalangga, kag kung ano siya ka-great man para sa inyo. So, liwat, sir. Grateful subang, ha? Liyog ko, sige, i-check ko karon ako nga email. And I hope nga ti naka-reply ikaw sa akon. Well, mga kabombaway, nakita sa nabilin diri nga oras. Again, reminder lang sa tanan. Pila ka adlaw before ang Christmas? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 79 days 79 days to go kag Christmas na. So prepare lang kita dira, pagwa-gwa na ang aton mga Christmas decors kag kung ano pa nga mga preparasyon naton. We have ample time to prepare. Sa inyo dira nga mga istorya nga luyag man nga i-share diri sa kahapon lamang program,
Pulaton ko i-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung mahilig ka mo gihapon sa pagsulat, mas komportable ka mo ginasulat ang inyong mga istorya, then sulat ta and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Feel free ha, in your free time pong kag para nga ma-enjoy nyo man. Samtang nagpamati ka mo sa inyong mga istorya, kag hindi lang ka mo ang ma-enjoy, kundi pati man kani mag-enjoy sa inyong mga stories. So, balikay kita buwas mga kabombo for another beautiful set of great stories diri sa kahapon lamang program. Salamat gid sa inyong oras kag sa inyo nga mga kasaysayan. Sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Balikay kita buwas. Good afternoon and God bless.